Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Ududri sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Nobyembre 27, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 28 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lang ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaunang mga balita, budget para sa tuig 2026 plano nga mapasar sa Iloilo City Council sa unang semana sa bulan sang Disyembre. Mga nabilin nga katapos ang New People's Army sa Banwa sang Igbaras na identify na suno pa sa kay Mayor Escorpion. Nag-surrender, may mga kupdanan nga nagkalamatay sa encounter sa Banwa sang Tapas Capiz. Sa iban pa nga mga talupang doon garon nga mga balita, suportado sang sangguniang pang lalawigan, suportado ang House Resolution number 414 ni ML Party List Representative Laila de Lima. Ining pag-imbestigar in aid of legislation sa 8.8 billion pesos nga losses sang GSIS. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon ba in sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Detalye sinibantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Nobyembre 27 taong 2025 sa ating Christmas countdown, 28 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga pangunahing balitang Department of Foreign Affairs, iniulat na walang Pinoy na nasawi o nasugatan sa malaking sunog sa Hong Kong. Ang konsulada, patuloy naman ang pagsubaybay sa kalagayan ng mga Pilipino. Palasyo, mapila ng pagtsatsaga sa gitnahon ng mga serye ng akusasyon ni dating Ako Bicol Party List Elizalde Co. At Department of Public Works and Highways Chief naman hinamon ng naturang pugante na umuwi na ng bansa at harapin ng kanyang mga kaso.
Ang Bureau of Internal Revenue hinahabol ng mahigit sa 8.8 billion pesos na buwis kaugnayan sa flood control scandal. Panibagong mga reklamo, inihain muli sa Department of Justice. Sa ating balita sa ibayong dagat, malaking sunog ho sa Hong Kong high-rise kumitil ho ng 44 na katao. Dandaang residente naman pinaghahanap. Abangan din mamaya dako tayo dyan sa Bay Senado ang Department of Health Secretary na si Ted Herbosa. Pinagre-resign itong si Senator Cayetano kapag ka nabigo na hinanap ang mahahalagang mga datos. Abang si Assistant Secretary Albert Domingo pinaalis naman sa gitna ng Senate deliberation. Samantala sa ating provincial news, mahigit 2,000 individual na unang inilikas dahil ho sa bagyong Uwan, muling inilikas dahil yaman sa pagbahad, dulot naman ang epekto ng shear line. At sa sports balita, abangan din mamaya ang Boston Celtics sinapos na ang 13-game win streak ng Detroit Pistons. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Iniulat ngayon ng Department of Foreign Affairs na walang Pilipinong nasawi o nasugatan sa level 5 na sunog nangyari dyan sa may Taipo sa may Hong Kong. Ayon sa Foreign Affairs Department, wala pang natatanggap ang Philippine Consulate sa Hong Kong na beripikadong ulat ukol dito. Ngunit may hindi pa kumpirmadong impormasyon na posibleng may ilang Pinoy domestic workers na natrap sa loob ng gusali. Patuloy ang koordinasyon ng konsulado sa Hong Kong Police Force at handa silang tumulong sa mga apektadong Pinoy. Namatay ang hanggang sa 44 na katao sa sunog na tumupok sa ilang high-rise buildings. Daang residente pa rin ang hindi po natatagpuan sa isa sa pinakamalalang sunog na nangyari sa lungsod sa loob po ng ilang dekada. Natili namang nasa lugar ang Hong Kong Fire Service Department upang kontrolin ang sunog habang 3 lalaki ang naaresto dahil yan sa supisyenteng o suspetsa na umano'y may kinalaman sila sa nangyaring sunog. Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombo, ibinahagi ni House Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang kopya ho ng kanyang liham sa Independent Commission for Infrastructure bilang tugon sa aligasyon ni dating Representative Elizalde Co. Sa naturang liham, iginiit ng mambabatas na wala siyang itinatago at handa siyang humarap sa anumang ikakasang investigasyon kaugnay nga ng kontrobersyal na proyekto. Aniya, bukas siyang magbigay linaw sa komisyon at makiisa sa kanilang pagsusuri upang maprotektahan ang integridad ng Kongreso. Matatandaang si Saldico ay kabilang nga sa mga personalidad na nag-ugnay sa ilang mambabatas sa umano'y ghost projects sa flood control at iba pang infrastructure programs ng pamahalaan. Ang binuong Independent Commission for Infrastructure naman ay binunga upang magsagawa ng masusing investigasyon sa mga anomalyang bumabalot sa mga proyektong pinondohan ng gobyerno. Abangan ho ang karagdagang update ho ng balitang yan sa ulat ng ating mga kasamahan dyan ho sa Kamara de Representantes. Samantala, aminado naman ng Department of Foreign Affairs na wala pa rin itong impormasyon ukol sa kinaroroonan ngayon nitong si Zaldico, ang dating mambabatas na kasama sa mga kinasuhan dahil sa korupsyong nangyayari sa mga public infrastructure project sa bansa. Ayon kay Foreign Affairs Spokesperson Assistant Secretary Angelica Escalona, bagaman may mga nauna nang lumabas na impormasyon ukol sa mga bansang posibleng kinaroroonan ng pugante, natilihan niyang walang kumpirmasyon para sa ahensya kung saan talaga naroon itong si Zaldico. Una lang naglabas ang International Criminal Police Organization ng Blue Notice laban kay Ko para matunton ng Philippine government ang paggalaw ng dating mambabatas. Sa kabila nito ay nanindigan si Escalona na walang impormasyon ang Foreign Affairs Department ukol sa kasalukuyang lokasyon ng puganteng bilyonaryo. Samantala, sa isang panayam ay natanong din si Escalona ukol sa umunoy pag-ipag-ugnayan ng iba pang mga individual na kasama nitong si Ko na may kinakaharap na kaso ukol yan sa flood control scandal sa iba't ibang embahada ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Ayon sa opisyal, walang impormasyon ng ahensya ukol dito. Malalang maliban kay Ko ay 3 pa sa kanyang mga kasamahan, mga akusado ang natunton na nasa ibang mga bansa. Inamo naman ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon itong si Zaldico na bumalik na sa Pilipinas at harapin ang mga kasong inihain laban sa kanya kaugnay pa rin po yan ng umunoy mga ghost at mga substandard flood control projects. Kasunod nito ay naghain ng Public Works and Highways Department at ang Independent Commission for Infrastructure ng mga referral doon po sa may ombudsman laban kina Ko at mga mambabatas. Sila ay sinampahan o inirekomendang sila po ay masampahan ng plunder, graft at bribery. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla,
Malaking tulong ang ebidensya mula sa Public Works and Highways Department at maging sa Independent Commission for Infrastructure sa pagpapalakas at pagpapabilis sa mga kaso laban sa mga tinagurian na contractors. Kuha na tayo ho ng mga balita mula sa ating mga kasamahan at ang palasyo, umapila ho ng pagtyaga sa gitna ho ng akusasyon ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Habang ang ito nga si House Majority Leader Marcos nakahandang humarap ho sa Independent Commission for Infrastructure anumang oras. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinitukan ni Bombo Annalise Soberano. Umapela ang Malacanang na hayaang matapos muna ni dating Congressman Saldi Co ang kanyang serye ng mga video bago bumuo ng pinal na reaksyon sa kanyang mga akusasyon. Kabilang ang umano'y mahigit 50 billion budget insertion na isinasangkot niya kay Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nagbigay naman na ng pahayag si Sandro Marcos at sinabing isang kasinungalingan ang mga alegasyon ni Co. Ayon pa kay Castro, tila sumasabay umano ang pagbabago ng kwento ni Co sa mga pagbabago ng kanyang itsura sa bawat videong inilalabas nito. Nakahanda rin si House Majority Leader Marcos ng Ilocos Norte ang kahandang humarap sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure kaugnay sa mga proyekto sa flood control. Voluntaryo niya itong ipinaalam sa komisyon sa isang liham na may petsang November 26 na ipinadala kay ICI Chairperson Andres Reyes Jr. Sa nasabing liham, sinabi ni Marcos na buo ang kanyang suporta sa layunin ng komisyon na alamin ang katotohanan. Iginiit din niya na nakahanda siyang personal na tumestigo anumang oras na ipatawag niya siya at bukas siyang tumulong sa kanilang fact-finding efforts. Sa hiwalay na pahayag, binigyang diin ni Marcos na ang datos ay dapat o ang batas ay dapat ipatupad ng pantay-pantay at walang sinuman ang dapat ilagay sa itaas nito. Pakinggan natin ang naging tugon naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro hinggil sa issue na ibinabato ni Saldi Co kay Majority Leader Marcos. Hapon po kasi may pasabog si dating Congressman Saldi Co at isinama na po niya si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos. Alam po ba ni Pangulong Marcos yung akusasyon ni Saldi Co laban kay Kong Sandro na sinasabing nag-insert ng 50 billion nagkaroon siya ng 50 billion budget insertion. Ano po yung reaction ni Pangulo dito? Unang-una po ay nakapagsalita na po at nagpahayag na po ng denial si Congressman Sandro Marcos. Yan daw po ay kasinungalingan ayon sa kanya. At sa atin naman po, bago tayo magbigay ng anumang tugon dyan, mas maganda po siguro na tapusin na muna kung siya man po yung nagsasalita ni Saldi Co ang kanyang mga mensahe, ang kanyang mga di umanong mga kwento. Mula video 1, 2, 3 hanggang video 4 and 5, madaling nag-iba ang kanyang hairstyle. Kaya tuwing makikita natin at masasabi natin ang mga inconsistencies, maaaring magbago rin siya ng kwento. So dapat matapos muna lahat ang kanyang mga sinasalaysay dahil sa tuwing mapupunan natin ang kanyang mga inconsistencies, sumasabay po ang kanyang pagbabago ng kwento sa pagbabago ng hairstyle sa Samantala, sa ibang balita naman, dahil sa talamak na itong issue ng mga pekeng sigarilyo o tobacco, nananawagan ngayon si Abra Lone District Representative J.V. Berno sa gobyerno na palakasin ang crackdown laban sa bentahan ng pekeng smuggled na sigarilyo o tobacco na anyay direktang nagpapahina sa lokal na industriya ng tabako. Ayon kay Bernos, malaking banta sa kabuhayan ng mga tobacco farmers ang pagdami ng illegal na produkto, hindi lamang sa Abra kundi sa buong bansa. Binigyang diin ng mambabatas na mahalaga ang excise tax sa pagtustos ng health programs. Dagdag pa niya, nakikinabang dito ang mga magsasaka dahil direktang napupunta sa tobacco producing provinces ang bahagi ng buwis para sa mga programang pangkabuhayan. Ngunit dahil sa mura ang mga illegal na binibentang tobacco, napipilitan umanong ibaba ng mga magsasaka ang presyo, kaya nalalagay sa peligro ang kanilang kabuhayan.
kabuhayan. Kaya umapela rin si Berno sa mga sari-sari store, huwag tangkilikin ang mga pekeng produkto. Dinalaan din ng National Tobacco Administration na ang mga lalabag ay maaring pagmultahin ng 50,000 hanggang 200,000 at makulong ng 2 hanggang 5 taon. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo sa ilang mga balita dyan sa may Senado, mga kabombo. Hinamon nitong si Senator Alan Peter Cayetano si Health Secretary Ted Herbosa na magbitiw sa pwesto kung hindi niya matatapos sa loob ng 1 linggo ang mga naantalang hospital case rate surveys. Ginawa ni Cayetano ang hamon sa gitna yan ng deliberasyon ng Senado para sa 2026 budget ng Department of Health ngayong nitong Nobyembre 26. Binanggit ng Senador ang kawalan ng updated na resulta ng survey para sa PhilHealth case rate. Nagsisilbing batayan sa pagpapatupad ng no balance billing policy para yan sa mga indigent patients. Ang huling survey ay isinagawa pa noong 2017. Sa kanyang tugon, ipinaliwanag ni Herbosa na bagaman wala pang bagong survey results, patuloy namang itinataas ang case rates upang masakop ang karamihan ng dialysis at coronary bypass surgery. Patuloy na tinututukan ng Senado ang usapin upang matiyak na makikinabang ang mga pasyente, lalo ng mga mahihirap sa benepisyo ng PhilHealth. Diba? So why don't we simplify it? Oh, so assuming we do it your way, when will you get the average? When will you get the cost analysis survey results? Middle of 2026. If I can do it in 1 week, magre-resign ka? Yes. O sige, call ako. Call ako. So, Mr. President, we will meet tomorrow. And I will bring an IT expert. You bring the list of the 160 hospitals and all of this case rate. Okay? No, sir, hindi pwedeng tungo-tungo lang dito sa Senate. Seryoso tayong pinag-uusapan. Bahagi yan mga kaumbo ng mainitang sagutan ni Senator Alan Peter Cayetano at Secretary Ted Herbosa ng Department of Health. Sa gitna pa rin po ng deliberasyon sa budget ng Health Department, pinagutos ni Cayetano sa Surgeon-at-Arms ng Senado na paalisin itong si Assistant Secretary Albert Domingo, siya pong nagsisilbing spokesperson ng naturang ahensya. Katwiran ni Cayetano, nagbubulong daw itong si Domingo ng mga impormasyon sa kalihim na kanya namang ikinagalit at sinuspende naman ang hearing pansamantala nito. Ilan ang beds ng ating government hospital? Na basic na sasabihin nyo. Total. 90% of the total public beds in the And how many public beds do we have? Excuse me, sir. I'm asking the secretary. Excuse me. Sir Secretary, you mean you don't know that? That's basic info. I keep changing because there are hospitals that increase their bed capacity by law. So the number is not a fixed number. By law and actual, there are certain things that daily you have to know. And nasa fingertips mo yan. No coaching. I am testing the secretary precisely because I want to know if he's diligent on this or not. You don't have to give me the exact. You can give me a ballpark. Oh, so more or less, ilan ang bed capacity natin? Sir, Mr. Sergeant of Arms, pakitanggal yung naka-black na jacket. Sinabi ko na no coaching eh. Please leave the room. So it's probably about 800. Suspended. Bagay pa rin po yan mga kaumbo ng pagpapalis kay Department of Health o Assistant Secretary Albert Domingo na nagsisilbi pong kalihim o ang nagsisilbing spokesperson ng Department of Health. Sa ibang mga usapin ho tayo, ang Bureau of Internal Revenue naman hinahabol na raw ng hanggang 8.8 billion pesos na buwis. Kaugnay pa rin po ito sa flood control scandal habang nakapagsumite humuli ng panibagong mga reklamo dyan sa may Department of Justice. May update po dyan si Bongbong Gran Hilario. Umano na sa higit 8 bilyong piso ang kasalukuyang hinahabol ngayong buwis ng Bureau of Internal Revenue kaugnay sa manuwang flood control project. Ayon mismo kay Internal Revenue Commissioner Charlito Martin Mendoza, aabot sa 8.8 billion pesos ang umano'y sumatotal ng tax liabilities ukol sa kontrobersiya.
Ito ay kasunod ng formal mahihain ng kawinahan ang ika-12 reklamong kriminal sa Department of Justice laban sa masangkot na individual. Kung kaya't anyay, asahan na hindi ito ang panghuli bagkus masusunod pa ng mga panibagong kaso sa kanilang patuloy pang pag-iimbestiga. Pakinggan natin si Commissioner Charlito Martin R. Mendoza ng Bureau of Internal Revenue. Yes, in fact, ito na po ang pang-12 kaso na isinampa ng Bureau of Internal Revenue. May mga nauna na pong kaso na isinampa ang BIR laban sa mga ibang contractors din. Na ang total na kabuuan na nga po ng tax liability ay umaabot na sa 8.8 billion pesos. At asahan po ninyo na may mga susunod pa tayong kaso na isasampa laban sa mga tiwaling flood control contractors. Ngayong araw kasi ay kanilang sinampa ng reklamong tax evasion at pagsusumite ng hindi tamang impormasyon o tax report ang Sims Construction Trading at IM Construction Corporation. Kabilang sa kanilang pinakakasuhan ang proprietor nito o ang may-ari ng kumpanya Sims Construction na si Sally Santos. Ayon kay Commissioner Mendoza, nagugat ang reklamo sa pagkakadiskubre na ang naigawad na milyon-milyong halaga ng proyekto sa ito ay ghost project lamang. Muli si Commissioner Charlito Martin R. Mendoza ng Bureau of Internal Revenue. Ang una po na sinampahan natin ng kaso ay si Sally Nicolas Santos. Siya po ay proprietor ng Sims Construction Trading. Nagsampa po tayo ng kaso na violation ng Section 254 of the National Internal Revenue Code o tax evasion. At nagsampa rin po tayo ng violation ng Section 255 or failure to supply correct and accurate information. Ito po ay may kaugnayan sa isang flood control project sa Baliwag, Bulacan na supposedly ay construction of reinforced river wall. Nakatanggap po siya ng kabayaran para sa kontrata, subalit wala pong nagawang flood control project. Naniniwala ang Bureau of Internal Revenue na kung wala namang nagawang proyekto o ghost project, tiyak ay peke o fictitious lamang ang isinumite niya tax declarations. May pangulit na pakinggan ang Commissioner ng Bureau of Internal Revenue na si Charlito Mendoza. Nag-file po siya ng tax return sa Bureau of Internal Revenue at nagdeklara ng deductions or construction cost. Subalit, since wala naman pong aktual na proyekto na nagawa, di ibig sabihin fictitious itong deductions, non-existent. At ito po ay ginawa lamang para maiwasan ang pagbabayad ng tamang buwis. Ganon din po ang pangalawang kaso na isinampa natin, laban naman sa IM Construction Corporation and its corporate officers. Ganon din po ang gist ng kaso. Nakatanggap sila ng kontrata para sa isang flood control project sa Barangay Santo Rosario, Hagonoy, Bulacan. Ito po ay construction of pumping station and floodgate. Nagbayad ang gobyerno, nag-file sila ng return, nagdeklara sila ng deductions or construction cost. Subalit ghost po ang project. Wala naman po talagang nagawang proyekto. So sa makatuwid, yung kanilang mga deductions na yun, construction cost, ay walang basihan, fictitious at ginawa lamang para maiwasan ang pagbabayad ng tamang buwis. Posibleng kaharapin naman nirereklamong sangkot sa pagtakas ng pagbabayad ng kaukulang buwis ang pagkakakulong ng aabot sa 10 taon. Bukod sa pinababayarang buwis, sila ay pinatawan din ng multang 500,000 piso. Nag-uulat mula Department of Justice. Ito, yes, Bombo Genesis. Etong dalawang mga site na ito, no, maalala ko kasi binisita ito, yung una binisita ni Pangulong Marcos and then yung pangalawa binisita ni Secretary Vince Dizon na Department of Public Works and Highways. So bali sila lang dalawa, itong dalawang kumpanya na nababanggit mo kanina. Etong sina Bryce Hernandez, etong sina Henry Alcantara na silang nagsisilbing AD saka District Engineer dyan sa may First District ng Bulacan kasi sakop nila ito. Kasali ba sila doon sa na-filean ng tax evasion? Sa kasalukuyang Bombo Genesis, ang tanging layon o partikular na pinakakasuhan dito ay yung mismong construction companies pa lamang. Ibig sabihin, ang included dito ay yung mga proprietor o yung mga tauhan at yung mismong involved sa kumpanya. Ito'y bukod pa sa ibang mga reklamong
inihain ng Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice sa kanilang pag-iimbestiga ukol sa flood control scandal. So inuna yung mga kampanya kasi ang lumalabas doon sa investigation dati parang hindi raw nakakapagtrabaho yung kumpanya nang hindi pinapayagan nitong sina Hernandez at itong sina Alcantara. So nauna pala yung kumpanyang kinasuhan as compared doon sa kasi yung kumpanya, tama ba? Yung pagkakaintindi ko doon sa paliwanag ng Bureau of Internal Revenue, ang kumpanya ang tumanggap daw ng pera kaya silang nakasuhan. Ang base kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Mendoza ay yung kanilang pinakakasuhan dito sa Department of Justice, yung maling pagsusumite at saka deklarasyon nila ng tax sapagkat Bombo Genesis kung matatandaan sa pag-inspeksyon ng mga proyektong ito ay nakita na ghost flood control project na ito. Ibig sabihin, kung meron silang isinumiting tax declarations upang patungkol dito sa proyekto, nangangahulugang ito ay pineke o fictitious lamang sapagkat sa una pa lamang ay wala na talagang proyektong may papakita at makikita na nanggaling sa pamahalaan. Pero may naisumite silang tax na kaunti, which is far different dun sa ang claims kasi is that parang wala talagang nagawang proyekto pero natanggap nila yung pera and yet nakapag-sumite pa rin sila, nakapag-register I should say ng tax diyan sa may Bureau of Internal Revenue. Yun yung kinukwestiyon ngayon. Sige, maraming salamat. Hanggang ka dyan, Bombo Gran. Nag-uulat mula Department of Justice ito, si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Patuloy ho na inapulaan ng mga bombero nitong Huwebes ang malawakang sunog na tumupok ho sa isang high-rise complex sa Hong Kong na nag-iwan ho ng hindi bababa sa 44 na nasawi at daang-daang nawawala naman ayon yan sa mga otoridad. Nagsimula ang apoy noong araw ho ng Miyerkules sa isang 8-building housing estate na may 2,000 units. Ang pinakamatinig sunog ho na sa lungsod sa loob ho ng ilang dekada at mabilis na kumalat sa gitna ho yan ng siksik na tirahan. At ayon ho sa pulisya, 3 lalaki ho ang inaresto matapos matuklasang mula sa iniwang flammable materials para sa repair work ang apoy na mabilis na kumalat. Mula madaling araw ng Huwebes, nakita na may ilang unit na nagliliyab bagaman humina na ang apoy. Nagsimula ang sunog sa bamboo scaffolding sa gitna ho ng malawakang pagkukumpuni ng Wang Fuk Court. Marami manong senior citizens ang nakatira sa lugar at hirap ng makalikas. Ilang residente ay kinailangang tawagan ng kapitbahay para sabihing may sunog dahil nakasarado ang mga bintana dahil sa maintenance work. Kabilang sa mga nasawi ang 37 anyos na bombero na nawalan naman ng kontak at natagpuang may matinding paso. Niulat na abot sa 279 pa ang hindi makontak bagaman nakikipag-ugnayan na ang firefighters sa ilan sa kanila. Magit 9 residente ho ang pansamantalang inilikas sa mga evacuation centers. Patuloy ang pagbagsak ho ng nasunog na scaffolding at makikita ho ang apoy na sumisirit pa rin o nagliliyab mula sa bintana habang tinatamaan ho ng hangin. Ayon sa fire officials, napakahirap abutin ang ilang palapag dahil yan sa tindi ng init pero patuloy ho ang pagsisikap na mailigtas ang lahat. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Chinese President Xi Jinping kabilang na sa pamilya ng mga bomberong nasawi. Sinabi naman ni Lee na labis siyang nalulungkot at gumagalaw ang lahat ho ng ehensya para tulungan ang mga naapektuhang residente. Kinumpirma naman ni Commission on Elections Chairperson George Sherwin Garcia na hanggang ngayon ay wala pang opisyal na tugon ang kampo nitong si Senator Rodante Marcoleta sa show cause order na inilabas ng komisyon. Ang kautusan ay kaugnay pa rin yan ng mga nakitang discrepancy o hindi po tugma ng mga datos sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth at Statement of Contributions and Expenditures. Ayon kay Garcia, ipinadala na noong Nobyembre 21 ang show cause order, ngunit hindi pa nakapagsusumite ng paliwanag ang senadora. Layunin ng kautusan na hingin ang paliwanag upang nilinaw sa umunoy hindi na deklarang campaign donors at iba pang o donation at iba pang hindi tugmang impormasyon sa kanyang mga dokumento. Ang Statement of Assets,
Liabilities and Net Worth ay isang obligadong dokumento ng mga opisyal ng gobyerno na naglalaman ng kanilang mga yaman, utang at maging ang net worth. Ginagamit ito upang masiguro ang transparency at maiwasan ng katiwalian. Habang ang Statement of Contribution and Expenditures naman ay isinusumite ng lahat ng kandidato matapos ang halalan upang ideklara ang lahat ng campaign contributions at mga nagastos. Mahigpit na pinag-utos ng batas na maging tapat at kompleto ang lahat ng deklarasyon. Ipinaliwanag ng chairman na kung mapatunayang may hindi na deklara ng mga donasyon o maling impormasyon, maaaring maharap si Marcoleta sa perjury o election offense. Ang ganitong paglabag ay may mabigat na parusa kabilang ng multa, pagkakulong at diskwalifikasyon sa paghawak sa posisyon sa gobyerno. Samantala, naniniwala naman ang election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal na hindi gaanong naimbestigahan ang pagtanggap po ni Senador Francis Chis Escudero ng campaign donation mula yan sa government contractor. Nagugat ang investigasyon sa pag-donate nga ni Centerways Construction and Development Incorporated President Lawrence Lubiano ng 30 million pesos bilang campaign donation kay Escudero, bagay na inamin mismo ni Lubiano sa naunang pagdinig ng Kamara. Si Lubiano ay isa ring government contractor. Maalalang sa inilabas na 9-page resolution ng Political Finance and Affairs Department ng Commission on Elections ay nirekomenda rito ang pagpapatigil sa investigasyon dahil sa manoy kawalan ng matibay na ebidensya na magpapakitang lumabag si Escudero sa Omnibus Election Code. Pero ayon sa batikang abogado na si Macalintal, maaari sanang nilaliman pa ng komisyon ang motu proprio investigations nito, hindi lamang sa paper trail kundi maging sa money trail. Inihalimbawa nito ang posibleng pagpapakita sana ni Lubiano ng ebidensya sa kung saan niya kinuha ang pera na una niyang tinukoy bilang personal donation. Dapat din aniyang tukuyin kung naglabas din ang kumpanya ni Lubiano ng parehong halaga ng pera noong nag-donate si Lubiano, lalo at malaking halaga ang ibinigay sa kampo ng senador. Binigyang diin na Macalintal na sa mga motu proprio investigation ay hindi gaanong malalim ang pagkalkal sa ilang mga kalakip na issue tulad ho ng nangyari sa Commission on Elections. Sa ilang mga updates tayo, nananatiling walang impormasyon ng Department of Foreign Affairs kung naaresto na si dating presidential spokesperson, Attorney Harry Roque. Isang panayam, natanong si spokesperson Assistant Secretary Angelica Escalona kung tuluyan nang naaresto ang dating kalihim kasunod yan ng pagkakanselan ng kanyang pasaporte. Sagot ni Escalona, wala pang impormasyon ang Foreign Affairs Department ukol dito at tanging law enforcement to law enforcement agencies lamang ang nangyayaring koordinasyon ukol sa posibleng pagdakip sa dating kalihim. Ang tanging natanggap pa lamang ng Department of Foreign Affairs ay ang komunikasyon ukol sa passport cancellation at tiyak na maglilimita sa galaw ng dating presidential spokesperson. Natanong din ng opisyal kung totoong nasa Netherlands pa rin si Roque. Sagot nitong si Assistant Secretary Escalona, walang impormasyon dito ang Department of Foreign Affairs pero kung ibabase sa claims ng dating kalihim, naroon pa rin siya sa Netherlands. Naging usapan ang umunoy tuloy ang pagkakaresto kay Roque nitong gabihon ng Martes, ngunit kinalaunan ay pinabulaanan din ng dating kalihim. Naharap si Roque sa kasong qualified human trafficking dahil sa umunoy connection niya sa sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operator Hub dyan sa may Porac sa Pampanga. Tiwala naman ng Department of Justice na bubusisiing mabuti ng Austria ang asylum request ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Isa pa ring panayam, sinabi ng Chief State Counsel na si Attorney Dennis Chan may sariling proseso ang naturang European country sa pagsasagawa at pagsusuri na maging yung research at validation sa claims ng bawat asylum applicant. Buuan niyang tiwala ng Department of Justice na aaralin ng naturang bansa ang lahat ng impormasyong isinumite ni Roque at hindi lamang basta mabibigyan o pagbibigyan ng kanyang petisyon o kahilingan. Kampante rin ng opisyal na igagalang ng Austria ang integridad ng asylum process ng Pilipinas at ikukonsidera ito sa pagsusuri sa kaso ni Roque. Unang naghain ng aplikasyon si Roque sa Netherlands upang ngunit paliwanag po ng dating kalihim, sinabihan siya ng Dutch authorities na ang Austrian government ang dapat na magbigay sa kanya ng asylum dahil ito ang nagbigay sa kanya ng visa. Maalalang hiniling ng Philippine government sa International Criminal Police Organization na maglabas ng red notice laban sa puganteng dating kalihim kasunod yan ng paglabas ng warrant of arrest laban sa kanya. Una na rin nakansela ang kanyang pasaporte. Ayon naman kay Roque, kasalukuyan pa rin siyang naroon sa Netherlands.
Sa puntong ito, dako tayo dyan sa may bahagi ho ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang pag-amyenda sa 2026 budget. Sisimula na ho sa susunod na linggo. Debate naman target tapusin ngayong araw habang itong bicameral conference target maisagawa sa ikalawang linggo naman ng buwan ng Disyembre. Alam natin ang buong detalye, may balita dyan si Bombo JC Galvez. Target ng Senado na simulan ng period of amendments o amyenda ng panukalang pambansang pondo para sa 2026 sa susunod na linggo. Sa panayam, sinabi ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian, nagkaroon ng kaunting pagbabago sa schedule, kaya sa Lunes, December 1, sisimulan ng pag-amyenda sa panukalang pondo. Paliwanag ng senador, marami pang mga senador at mga ahensya ng gobyerno ang nagsusumite ng kanilang mga amendments sa budget, kaya naman iniurong ito. Samantala, target naman ngayong araw na tapusin ang period of interpellation o debate sa budget ng mga ahensya ng gobyerno. Merong slight change sa schedule. Sasarap pa rin namin yung aming period of interpellation, pero i-move namin yung period of amendments on Monday. Kasi marami pang nagsasubmit sa amin ng mga amendments, mga senators, mga agencies. So, bigyan namin sila ng content time. So, just one day lang naman yung difference. So ang target namin Monday to gawin yung period of amendments. Target naman ng Senado na maaprubahan sa ikalawang pagbasa ang budget sa December 3 at sa December 9 naman ang ikatlong pagbasa. Una nang sinabi ni Senate President Vicente Soto III na hindi sesertipikahan bilang urgent bill ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang 2026 national budget. On time pa naman kasi nung nagpaplano kami talagang in-anticipate namin baka magkaroon ng delays. Ang problema lang may dalawa tayong holiday next week and the following week. So that's the complication. But so far on schedule pa naman. Even with this movement. So usapin ng Bicameral Conference Committee para sa 2026 national budget, target ng Senado na maisagawa ito ni ikalawang linggo ng Disyembre. Ayon kay Gatchalian, naglaan sila ng 5 araw para sa BICAM deliberations, ngunit maaari pa itong mabawasan kung tatanggapin ng mababang kapulungan ng bersyon ng Senado. Kasalukuyan na ring inihahanda ang live streaming ng bicameral meetings upang matiyak ang transparency sa proseso. Ibinahagi ni Gatchalian na nagsimula ng koordinasyon sa pagitan ng Legislative Budget Research and Monitoring Office, Senate Committee on Finance at Committee on Appropriations ng Kamara. May napili na rin umunang venue sa isang pasilidad sa Intramuros na tinanggap din ng House panel bilang lugar ng pagsasagawa ng BICAM. Ang target namin yung mauurong ng konti. So ang target namin baka more or less mga end of the second week of December. So yun ang aming target. Nagbigay kami ng 5 days. But kung tatanggapin naman ng Congress yung Senate version, then mapapaiksi siya. Ganun rin katagal. More or less mga 1 week yan. Depende sa disagreeing provision. But more or less 1 week yan. Ang papag-usapan namin yung ating LBRMO, yung committee and the committee appropriations sa umpisa na yung coordination. So may mga ground rules kaming napag-usapan, yung timetable, yung saan, may venue na kami na-identify, yung paano yung setup. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 25 minutes na lamang bago sumapit ang alauna ng hapon. Siniguro ng Anti-Red Tape Authority ang suporta sa Administrasyong Marcos sa gitna ng anomalya o mga namumuong mga political tension. Sa opisyal na pahayag na inilabas ng ARTA ngayong araw, nakasad dito ang commitment ng naturang opisina na suportahan ang desisyon ng Pangulo at ang vision nito na nakapaloob sa bagong Pilipinas. Binigyang din ng naturang opisina ang tiwalang ipinagkaloob ni Pangulong Marcos sa Anti-Red Tape Authority para isulong ang maayos at epesyenteng pamamahala at siguruhing babantayan ang ease of doing business sa government agencies. Nakasaad pa sa pahayag ng naturang opisina ang tiwala nito sa kakayahan ng Pangulo at ng kanyang team para tuluyang malagpasan ang mga hamon sa kasalukuyang administrasyon. Kasabay nito ay hinimok ng naturang opisina ang publiko na tugunan ang anumang hinaing o problema sa mapayapa at legal na paraan
at magtiwala sa kakayahan ng mga korte, prosecution at law enforcement agencies. Umapela rin ito sa government stakeholders na iangat ang level ng pagsisilbi at serbisyo publiko at ipakita na ang pamamahala ay hindi lamang simpleng business as usual, kundi business na nagpapakita ng kakayahan, pananagutan at may integridad. Git ng naturang opisina, ang konsepto ng whole of the nation approach ay hindi lamang isang nakasulat na prinsipyo, kundi isang realidad na nadarama at nasasaksihan ng bawat Pilipino. Samantala, nagpahayag naman ang Department of Foreign Affairs na patuloy nitong hahataking pataas ang kalidad ng serbisyo matapos mapasama sa top 10 national government agencies na pinakamaraming reklamo ayon sa Anti-Red Tape Authority. Sinabi ho ng ahensya na araw-araw ay magsusumikap ang kanilang mga kawani at mga frontliners na magbigay ho ng maayos na serbisyo at ipagmalaki nito ang mataas na complaint resolution rate ng ahensya. Tinatayang 5 milyong consular services ang naiibibigay ho ng Department of Foreign Affairs taon-taon sa Manila, habang 42 consular offices naman sa buong bansa at 98 foreign posts. Bate ho sa ARTA report, 8 ang ahensya sa listahan ho, kasunod ang FDA, o Food and Drug Administration, Land Transportation Office, Bureau of Internal Revenue, Philippine Statistic Authority, Land Registration Authority, Department of Environment and Natural Resources, at maging ang Department of Human Settlement and Urban Development o DSUD. Nasa ikasyam naman ang Professional Regulation Commission o PRC, habang ikasampu naman ang Bureau of Customs. Sa ilan pang mga balita, mga kabombo, ang National Capital Region Police Office nakatakdahong magtaas na ng antas ng alerto. Yan po'y bukas bilang paghahanda pa rin po ito doon sa magaganap na trillion peso march sa Nobyembre at 30. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Nakatakdang magtaas ng antas ng alerto ang himpilan ng National Capital Region Police Office sa full alert status simula bukas Nobyembre 28 bilang preparasyon sa trillion peso march sa darating na linggo Nobyembre at 30. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ang pagtataas ng alerto ng National Capital Region Police Office ay para matiyak na magiging maayos at mapayapa ang mga pagtitipon na ito. Maliban dito, dapat din anyang sumunod ang mga progresibong grupo sa naging kasunduan sa ilalim ng Memorandum of Understanding na siyang nag-uutos na mahigpit na ipinagbabawal ang mga seditious statement, kahit anumang acts of rebellion at mga aksyon na posibleng magimit siya ng kaguluhan sa mga programang ito. Ang programa naman ay mag-uumpisa simula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, kung saan inaasahang dadalo ang hindi bababa sa 300,000 na mga individual. Ang pinakalokasyon naman ng programa ay sa bahagi ng White Plains, Quezon City, ngunit patuloy pa rin na binabantayan ng pulisya ang iba pang mga lokasyon na posibleng magkaroon ng pagtitipon para matiyak na hindi na maulit ang mga nangyaring karahasan noong September 21 rally. NCRPO will be on full alert status beginning November 28, 2025. MOU has been established between the Quezon City government and the Trillion Peso March movement. Designated time, place, and objective, November 30, 2025 from 6 a.m. to 6 p.m. Ang location po nito will be at the White Plains Temple Drive, excluding the People Power Monument. And we are expecting a crowd of 300,000 participants. Specifically po, ang MOU na pag-usapan po doon, as part of the MOU will be no acts of rebellion, insurrection, sedition, or any forms of incitement towards such acts will be permitted. Samantala, nakatakda namang italagang higit sa 15,097 mga tauhan ng pambansang pulisya, kung saan 8,500 rito ang mula sa National Capital Region Police Office, habang ang nalalabi naman ay pawang mga augmentation kung sakali mang kailanganin pa ng karagdagang tauhan sa mga pagtitipon na ito. Sa ngayon, wala namang bantana na mamonitor ang Philippine National Police para sa mga gaganaping kilusan, ngunit tiniyak na patuloy pa rin ang kanilang intel gathering para sa mas ligtas sa pagkakasa ng mga programa. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ko tayo sa mga balitang tinutukan naman ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Ito hong Typho Fire, itinuturing na pinakamalaking sunog ho sa Hong Kong mula World War II. Alam natin kung bakit sa pagulat yan ng Bombo Radio Rojas.
Tinuturing na pinakamalalang sunog sa Hong Kong mula pa noong World War II ang naganap na sunog sa isang apartment complex sa Taipo matapos pumalo sa hindi bababa sa 44 ang nasawi. Bago ito, ang Garley Building Fire noong 1996 na kumitil ng 41 katao ang kinilala bilang pinakamaluwang sunog sa Hong Kong. Ayon kay Bombo Virginia Banate, international correspondent sa Hong Kong, iniimbestigahan ng Hong Kong Police Task Force ang eksaktong dahilan ng mabilis na pagkalat ng apoy. Gayunman, nagbabala na ang mga bumbero tungkol sa isang kahina-hinalang natuklasan. Sinabi ni Fire Services Director Andy Yong na nakakita ang kanyang mga tauhan ng mga polystyrene board na nakaharang sa mga bintana ng ilang apartment habang nagsasagawa ng rescue. Labis umanong madaling magliyab ang mga board na ito, dahilan para kumalat ng napakabilis ang apoy. Dahil kakaiba ang presensya nito, agad nila itong iniulat sa pulisya para sa mas malalim na investigasyon. Samantala, iniutos ni Hong Kong Chief Executive John Lee na suriin kung sapat ang fireproofing ng mga protective layer na nakabalot sa mga gusaling kasalukuyang nire-refurbish. Tiniyak niyang pananagutin ang sinumang mapapatunayang may pagkukulang. Posible ring nakaambag ang bamboo scaffolding na karaniwang ginagamit sa pag-encase ng mga gusali sa Hong Kong, isang factor na ilang ulit nang nasangkot sa mga insidente ng sunog sa nakaraan. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, maraming residente ang lumikas at pansamantalang nanunuluyan sa isang sports center na ginawang emergency shelter sa Taipo District. Wala mga OFW na nadala sa sunog kasi marami pa kasing missing is 979 missing person, tapos yung mga namatay is parang 44 na ngayon. As of now 44 na, tapos marami na nadala sa hospital. Yung building dito is black para siyang tikip-tikip. Kaya parang yun, lumaki yung apoy. Pinakamalaking sunog na nakita ko ngayon dito sa Hong Kong. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa rin pong development mga kabombo, ilang mga Filipino helper ang patuloy pa rin pong pinaghahanap matapos na sumiklab pa rin itong sunog na ito dyan po sa may bahagi ng Taipo sa Hong Kong. May exclusive report naman po dito ang Bombo Radio Kawayan. Ilan pang mga overseas Filipino workers o OFW helpers ang patuloy na pinaghahanap matapos sumiklab ang malaking sunog na lumamon sa housing complex sa Taipo, Hong Kong. Inihayag ni Bombo International News Correspondent Marie Velarde na sumampa na sa 44 na katao ang kumpirmadong nasawi sa high-rise fire habang nasa 279 pa ang nawawala. Sa inisyal na impormasyon, sinasabing ang sunog ay nagmula sa upos ng sigarilyo mula sa isang construction site sa isa sa mga towers na sumasailalim sa renovation. Sinimulan na rin ng OWA ang pakikipag-ugnayan sa mga OFW shelters para hanapin ang mga nawawalang Pinoy. Nasa ligtas na rin kalagayan ngayon ang isang helper na pumukaw ng atensyon sa social media matapos na humingi ng saklolo sa pamamagitan ng pag-stream online dahil natrap sila sa nasusunog na gusali kasama ang kanyang alaga at employera. Yung mga andito sa Hong Kong na kapamilya ninyo na nasa Taipo, wag po kayong mag-atibiling kumontak po sa embahada ng Philippine Consulate po para at saka i-check din po nila doon yung mga pangalan ng mga domestic helpers po para makita natin kung kasali ba sila, nakasama ba sila sa sunog. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan, ako si Bombo Marjorie de la Cruz and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang mga balita ho tayo mga kabombo na tinutukan ng ating mga provincial station. Si House Deputy Speaker Janet Garin hinaming naawa raw sa mga low-ranking public works and highways employees na inaaresto pero nanindigan pa rin na dapat ay pairali ng accountability. May update po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagpahayag ng pag-aalala ang Deputy House Speaker na si 1st District Representative Janet Garin para sa mga low-ranking employees ng Department of Public Works and Highways na inaresto kaugnay ng umano'y maanomaliang flood control projects. Ngunit iginiit niya ang dapat manatili ang prinsipyo ng accountability.
Ayon kay Gary, nakakaawang sitwasyon ng mga inaresto, lalo na't marami umano sa kanilang sumusunod lamang sa utos. Ngunit dapat pa ring managot ang bawat individual sa kanilang ginampanang papel. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ng kongresista na hinihintay pa ang mga dokumento upang matukoy ang pangunahing dahilan at legal na basihan ng pag-issue ng arrest warrant laban sa mga empleyado. Dagdag niya, mahalagang mailagay sa tamang konteksto ang mga pangyayari bago maglabas ng pinal na pahayag o paghusga. Personally, ako, sa nakita ko sa mga footages sa news, low ranking na DPWH employees. Siyempre, as human as I am, with their positions before comes accountability. They have to be accountable by the actions made. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, itong mga opisyal naman sa Ilocos Norte buo ang suporta kay Pangulong Marcos at Senador Amy at hindi manghihimasok sa kanilang isu. Alamin natin ang buong detalye, may balita dyan ng Bombo Radyo Lawag. Nananatiling buo ang suporta ng mga opisyal ng lalawigan ng Ilocos Norte sa magkapatid na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Senator Amy Marcos. Ito ang siniguro ni Governor Cecilia Araneta Marcos at lahat ng mga alkalde sa lalawigan. Ito ay tungkol sa iba't ibang isyong kinakaharap ng kasalukuyang administrasyon. Sinabi niya na sinusuportahan nila si Pangulong Marcos dahil siya ang presidente ng Pilipinas at taga rito siya sa Ilocos Norte. Sinabi rin ni Governor Marcos na susuportahan niya kahit si Senator Amy Marcos dahil siya lang ang senator mula sa lalawigan. Hinggil dito, sinabi ng gobernador na tungkol naman sa issue sa pagitan ni Pangulong Marcos at ng kanyang kapatid na si Senator Amy ay hindi sila manghihimasok o makikialam. Inihalimbawa niya ang sarili nito sa isang inang nasa gitna at walang pinapaboran dahil suportado niya ang mga ito sa pagsilbi sa bayan. Dagdag pa niya na ipinagdarasal na lamang nila ang anumang hindi pagkakaunawaan ng magkapatid at sana'y malutas rin ito. We support our president because he's our president. He is from Ilocos Norte. We support our senator because she is the only senator from Ilocos Norte. And at this point, we support both of them. Pero kung ano yung nangyayari sa kanilang dalawa, that's something parang sibling ano na lang yun. Hindi kami manghihimasok. Samantala, pumirma ang mga alkalde sa lalawigan ng isang manifesto na sumusuporta kay Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Maalala na inakusahan ni Senator Amy si Pangulong Marcos na gumagamit umano ng iligal na droga at may mga banat naman si Congressman Sandro sa kanyang tiyahin. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Bombo Aileen Arda, this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Sa iba pang mga provincial report, mahigit 2,000 katao na unang inilikas dahil yan sa pananalasan ng Bagyong Juan, muling inilikas dahil sa pagbaha dulot ng shoreline dyan sa may Northern Luzon. May update ang Bombo Radyo Tugay Garaw. Muling inilikas ang nasa mahigit 2,000 individual sa 20 barangay sa Tuguegarao City dahil sa nararanasang pagbaha matapos umapaw ang tubig sa Cagayan River kasunod ng malakas na pagulan na dulot ng shoreline. Ayon kay Leonie Narag Camp Manager ng Anafunan Evacuation Center, ang mga residenteng inilikas sa barangay Anafunan East at Linaw East ay una nang nakabalik sa kanilang tahanan noong Bagyong Uwan, subalit inilikas muli. Bagamat umaaraw na sa lungsod ngayong araw, subalit pinaghahandaan ang pagbaba ng tubig sa Cagayan River mula sa mga karatig lalawigan kung kaya posible pang madagdagan pa ang bilang ng mga evacuees. Sinabi ni Camp na sapat naman ang mga relief goods sa mga evacuation center, kabilang na ang mga gamot para sa mga evacuees. Activate po kami kahapon ng mga malalaking evacuation centers sa Tuguegarao dahil nga po sa muling pagtaas ng baha dahil dito sa shear line dulot ng Typhoon Verbena, ma'am. The same families din po ang nag-evacuate po dito sa Anafunan Integrated School. As usual, yung mga dati pa rin po nating nasa listahan ng mga families.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala, ito namang Diocese of Butuan all set na para ho sa prayer rally ngayong Sabado na tatawaging Gathering for Good Governance. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Butuan. Handa na ang Diocese of Butuan para sa Gathering for Good Governance o 3G, isang prayer rally na gaganapin sa Libertad Sports Complex sa nitong lungsod ng Butuan ngayong Sabado, Nobyembre 29. Ayon kay Diocese of Butuan spokesperson Reverend Father Glenn Adam Abamunga, inaasahang mahigit 6,000 katao ang dadalo sa naturong aktibidad kaya't puspusan ang paghahanda para sa seguridad, logistics at venue upang masiguro ang maayos at makahulugang pagtipon. Ipiniliwanag din niya na ang ITAG movement na siyang organizer ng naturang aktibidad ay nanawagan para sa integridad, transparency, accountability at good governance, dahilan kung bakit hinihikayat ang publiko na manalangin para sa tapat at mahusay na pamamahala. Dagdag pa ni Father Abamunga, magsisimula ang programa pasado 1:00 ng hapon at tatagal hanggang 5:00 na bukas, hindi lamang para sa madibotong Katoliko kundi para sa lahat ng nais makibahagi sa pagtitipon. Hinihikayat din niya ang lahat ng lalahok sa prayer rally na magsuot ng puti bilang simbolo ng pagkakaisa kasama ang kanilang pamilya, mga kaibigan at mga kapitbahay na nagnanais ng tapat at mabuting pamahalaan para sa Pilipinas. Full force ang mga community namo we are preparing for almost 6,000 ka mga tao, so busy sa security, sa logistics, sa among venue preparation, ITAG 3G prayer gathering for good governance. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mary Judy Felicelda and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala mga kamudako tayo dyan sa may Independent Commission for Infrastructure. Posible daw kong ipatawag at bukas na ipatawag itong si Congressman Sandro Marcos dyan sa may bahagi ng Independent Commission for Infrastructure. May mga dagdag na development dyan si Bombo Isa Cotoner. Inihayag ng Independent Commission for Infrastructure na handa nilang imbitahan si House Majority Leader Sandro Marcos sa pagdinig ng komisyon matapos niyang ipadala ang liham sa tanggapan na handa siyang humarap sa ICI. Kinumpirma ni ICI spokesperson Attorney Brian Kit Hosaka na natanggap nila ang liham ni Marcos at tatalakayin pa ng mga opisyal kung kailan siya isasalang sa pagdinig. Pagpapasyahan pa din kung magiging bukas sa publiko ang magiging hearing o idada nito sa executive session. Sa kanyang sulat kay ICI Chairman Andres Reyes Jr., sinabi ni Marcos na handa siyang makipagtulungan, sumagot sa mga tanong at magbigay ng anumang paglilinaw. Matatanda ang inakusahan ni dating Bicol Representative Zaldico ang nakababatang Marcos na may kaugnayan umano sa 50.9 billion budget insertions. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni ICI spokesperson Attorney Brian Kit Hosaka. Commission, this morning nakatanggap kami ng sulat galing kay Congressman Sandro Marcos expressing his willingness to appear before the ICI and to share whatever information he has with regard to the ongoing investigation of the Commission on the anomalous flood control projects. They would have to convene and decide on when the congressman will be available or for a hearing. Read the request of Congressman Sandro Marcos. It was not stated there. So based on our rules, unless there's a formal request for an executive session, the default will be live streamed. Note of his willingness on his willingness to appear voluntarily before the commission, and we will wait for the commission to eventually set the date on when he will become. Samantala, humarap ngayong araw sa ICI sina Representative Marivic Pilar at ngayon lamang ay kakalabas lang ni Representative Patrick Michael PM Vargas. Kapwa humiling sila na executive session kaya walang naging live streaming ang komisyon. Matatandang silang idinawit ng mag-asawang Pacifico at Curly Vizcaya na tumatanggap umano ng kickback para sa flood control projects. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si
Yes, Bombo, Genesis. Doon sa naging sulat ni Congressman Sandro Marcos, kasi sunod-sunod nang humihingi ang mga resource person diyan ng executive session. Anong plano kaya? May initial na bang nababanggit na plano kung pwedeng i-live stream yung kay Sandro Marcos? Oo. Kanina kasi, Bombo, Genesis, sinabi ni Attorney Hosaka, doon sa paunang liham na ibinigay ni Representative Marcos nga, ay wala naman siyang inilagay na nagre-request siya ng executive session. Kaya nang maitanong namin yon, posible nga na maging live streaming ito, pero katulad nga ng sinabi ng Independent Commission for Infrastructure, ito pa yung ikukumpirma nila doon nga sa pagharap ng resource person na si Sandro Marcos. Actually, titignan pa rin nila kung anong araw, kasi parang ngayong linggo, matatandaan yon na sunod-sunod yung mga mambabatas na humaharap dito sa komisyon. So yan yung ating aantabayanan, kung ang kauna-unahang bang magpapa-live stream ng kanyang pagdinig dito sa Independent Commission for Infrastructure ay ang presidential son at House Majority Leader Sandro Marcos. Bombo, Genesis. Pero as of now, okay naman na yung hardware na gagamitin para dyan sa live streaming? Actually, ngayon dito, Bombo, Genesis, sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure, pag pumasok kayo doon sa media area nila, may nakaset up na talagang TV, and upon asking Attorney Brian Kit Hosaka, nakaset up na rin din talaga doon sa hearing area yung mga pang live stream nila. Ngayon nga lang, hindi pa malinaw kung ano yung platform na gagamitin, sa ang Facebook account ba o YouTube account ila-live stream ito, pero yun yung mga aantabayanan natin sa mga susunod pa na pagla-live stream o pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. Okay, maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa sa Cotaner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay, mga kabombo, sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan, pwede po ninyong subaybayan yung po mga programa ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling mga social media pages. Sa bahagi ng Visayas area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Iloilo Province at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo, mga kabombo, at ang ating news, music and entertainment station dyan, ang Star FM Iloilo. Sa Negros area naman, nariyan pong Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ganon din po sa may Rojas area, dyan sa may Capiz, nariyan pong Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para sa mga taga-riyan, sa may bahagi po ng Aklan at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio Calibo, at dyan po sa may Leyte at mga katabing probinsya, Bombo Radio Tacloban. Mga kabomot ka, Sir Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombot ka Star Nation, sa ating Christmas countdown, 28 days na lang bago ang araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana anda sa budget para sa tuig 2026 ang syudad sang city government. Plano ipasar sa Iloilo City Council sa unang semana sa bulan sang Disyembre. Bombo Hana sa report, please go ahead. Plano nga mapasar sa Iloilo City Council ang 4.5 billion pesos na budget para sa tuig 2026 sa una nga semana sa Disyembre. Bombo Chama sa interview sa Bombo Radio kay Rex Marcos Sarabia, Committee Chairman and Committee on Appropriations, iyagin pahayag nga ginahito na sa konseho ang pagpain sa budget sa kada departamento. Sa kay Sarabia, ang proposed budget ang mas mataas ng 8.52% kung ikumpara sa nagbigad nga tuig nga yara lamang sa 4.14 billion pesos subong iya nga tuig. Bombo Cham ga-deliberate man sa konseho ang 83.96 million pesos nga budget para sa local economic enterprises kag dugang mandiri since nga lang sang nagbigad ginahulat man ni Vice Mayor Love Baronda kag sa iban pa man nga mga konsehal kaangay ni Councilor Shin Marie Mabilog ang ginatawag na coordinated executive sanggunian panglungsod effort for the development of Iloilo City o consistent program kag sa idalom sang ordinansa nakatala na diri nga sundon sang Committee on Appropriations kag budget ang ordinansa sang CISPEDIC program nga may ginaalokar nga originally 150,000 pesos para sa Vice Mayor's Office kag 92,000 pesos naman ang para sa mga konsehal kada bulan kag kung magsobra diri ang sa diskresyon na ini sang alkalde Bombo Cham. Nadumduman man nga nagpatigayon sa committee hearing sa nagigad nga semana kag nakit-an diri sang sangguniang panglungsod kag Vice Mayor's Office nga under budget ang ining CISPEDIC program nila. Ini man ang rason nga ginbalik ini sa may Local Finance Committee for correction kag pag-reflect man sa mga minimum appropriations. Ito sabitan last time ni Vice Mayor Love Baronda nga very bare pa ang ining opisina since nga bag-o pa lang kinahanglan sang medyo madako-dako kunta ni nga budget sa iyang opisina and SP office pagid. Ang base man sa proposed budget diri mayara sang 43.84% ang magakadto sa General Public Services nga nakatala na ini sa planning, financial, administrative, legal kag legislative services. Samtang 27.9% naman ang para sa social services, dala na ang para sa education, health and protection sa marginalized sector services. May ara man sang 17.66% sang budget ang nakaalokar para sa economic services agud sa punduhan niya ang pag-promote sang pag-growth sang ekonomiya kag pagdugang man sang productivity sang agriculture kag industry
diri sa may syudad sang Iloilo. 11.41 naman ang 11.41% naman ang para sa other services. Nga target subong man sang local government unit nga ang 55.13% nga allocation ang magahalin iya sa local sources kag 44.87 naman ang para sa external sources kag national tax allotment share. So inila ko gyud nga bulig ang nagtigayon nga budget hearing sang nagligad nga semana Bombotcham para man sa ilagod ma-deliberate ng maayo kung ano pa ang mga kinahanglan nga per councilor and sa office naman ni Vice Mayor nga last time ini man siya ang nag-raise man sang concern regarding with the budget na din allot for her office and sangguni ang panglungsod. Di pa batiin natin ang nangyang pahayag ni Councilor Rex Marcos Sarabia. Medyo malawig-lawig pa kag may mga gamay na mga i-iron out pero on schedule pa man first week of December most likely. Okay. There was discussion. Sige, I'll be very candid with you. No. Ang CESPIDIC as of now may ara sang existing na ordinance naga-require sang iya nga minimum appropriation. So, ang minimum appropriation sina if I'm not mistaken 150 sa vice, 92 ang councilor per month. Per month na siya. Minimum na siya. So, any excess na discretion na iya sang prepare sang budget which is the mayor. Discretion na. So, pero as far as legally is required, tiya mo ng bare minimum niya i-set para sa mga konsehal kag sa ato na vice mayor. So, upon sa hearing, sa committee hearing, at mayara lang gamay na correction kay do under budget dito ang CESPIDIC. To be candid lang. So again pa correct namon ang budget sang CESPIDIC para mag-reflect sa mandatory nga minimum appropriation. So doon nato ng ordinance. So yun pa correct ko na to sa local finance committee. May signal na kay Mayor, may correct siya. Yes. I mean, nasundon siya. Yes, the mayor has withdrawn her earlier position and has acceded to the request of the city council. Now, kung may mga further na mga request pagidya si Vice Mayor sina, that is already in excess of the mandated amount, no? Iya na iya kung in good terms siya sa nag-prepare sa budget. Kay ang whatever excess discretionary na. Discretion niya sang mayor. We're not here to question the mayor. Amo na yung ang position sa city council, what is legal, what is just, what is appropriate. Kung ang discretion sang city mayor hindi magsobra sa what is mandated limit ang minimum na requirement, we're not here to question the discretion of the mayor. She is voted by the Ilonggo people, no? Voted siya. Amot kung majority vote siya, majority vote siya. We're not in the position to question that. Precisely why gin-refer back ko sa executive. It was not me who initiated. Wala pa ko kapasar sang ordinance ha. Wala ko pa siya napasar. So I did not reword. I did not change the figures. Wala ko ng slash, wala ko ng agaw budget or what. Gin-refer back ko sa executive. So it is up to the local finance committee to correct. So kung ma-correct siya, mabalik ang endorsement sa amon. That is the time na pasarot. 1.8. So that's why nag-manifest ko sang correction. In fairness to the mayor, nag-giveaway man siya. Hindi ko na ma-estimate ng mga 50 million, 60 million, lipat ko. 50 million, 60 million something. So dako na ni bagay sa Dako na nabagay. Dako na nabagay. So monthly should be pila sa vice kag pila sa councilor na budget. As I mentioned earlier, I think if it's 150, 140 million, 150,000, sorry, 140, 150,000 per month, if I'm not mistaken. It's appropriated for the entire year. So, pwede na siya ma-release. Ang only situation, hindi pag-release, kung lapaw na siya sa yan nga budgetary appropriation. Nabatian ang nanging pahayag ni Councilor Rex Marcos Sarabia, ang chairman sa Committee on Appropriations ng City Council, Bombotcham. Alright, amuning isa karon sa mga ginabantayan taman. Paano to yung ginawangal sang Vice Mayor to nga kulang sila sa resources and of course sa budget bubuhan na? Amo pagid na Bombotcham kay since nga after sa budget hearing last time naka-observe man kita nga tumadamo dali sa concern si
Vice Mayor Lav Baronda regarding sa mga kagamitan abi sa iya opisina mismo and to at the office. So kinahanglan ko tanong isang mas dako nga budget but then magadepende ini kay may final man sila nga inusuriyahan and by this month may baluan na ang on this December may baluan ang final diri nga allocated budget and na-mention ni Councilor Rex Marcos nga Sarabia nga ang diskresyon o kung na-excess sa allocated budget ang sa diskresyon na ni Mayor Raisa Tranias. Kung hindi sila maka-question sa alkalde, para ano pa nga pagyon sa City Council? Ang budget, kung ara man lang ang diskresyon sa kay Mayor Inday Raisa Tranias? Di ba? Away sila kuno sang diberaw? Ubuhada? Amo gani Bombo Cham kay kumbaga sa bahin nila since nga for under discussion sa gihapon ni Mayor Raisa Tranias, supposedly they are the one mga improvements sa ining budget na allocated but then depende kung ano ining mga resulta kag sa ining committee hearing last time nila for budget na 2026 Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa. Ilang taon man tani isang aton sining alkalde kung ano ka importante ang trabaho sa bahin karon niya sa sangguniang panglungsod. Ano ka importante dira ang mga kagamitan sa bahin sang legislative building, no, kay do hindi man na iya eksaktong magsagad ka pinadusak lang dabi ka demand or pangayo ang Office of the Vice Mayor sang nagakigo sini nga pundo kagamiton malang sa waisang kapuslanan. Definitely para ina ipartiniser ina para sa mangin mapinuslanon kag siyempre maka-function man sang husto ang Office of the Vice Mayor, no, sa aton sini nga mga kabunbo. Hindi lang kita iya maglabot sa punto nga mag tion bala sang tinumukanay abalon nati isang chimpo sang Vice Mayor way man sa inimuati way sa inimuan because nga way man sa nagakigo sini nga resources sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kita nagapati nga maintindihan kag maistoryahan pa man iniya ni Mayor Inday Raisa kag ni Vice Mayor Lav Baronda, no, sa aton sini nga mga tagpalamati para malikawan ta na ang sesyon dira bla sesyon nagasagrak ya mikropono sesyon dira way nagandar ang iban sini nga mikropono highly urbanized city kita, may bisita kita diri karon ya kadto sila di for benchmarking, no, observe sila dira sa sesyon sa City Hall, observe sila sesyon sa City Hall na sagrak ang mikropono way gandar ang iban sini nga mikropono. Tiya lang baklan ina ni Vice Mayor Lav Baronda kag gamiton niya sini nga personal nga kwarta, di ba? Kay tanan-tanan sini may mga nagakigo ina nga budget nagikan iya sa aton man sini nga gobyerno. Oras naton 14 minutos na nakaligad sa takna sini nga law na pagbaliktad ugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon mga nabilin nga katapo sa New People's Army sa Banwa sa Igbaras natumod na suno pa sa kay Mayor Escorpion ang nagsurrender tos nagligad na may mga kopdanan isang nga nagkalamatay dito sa may encounter sa may area sang tapas sa Capiz. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumo. Pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang sini umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for November 23 to 29, 2025. Rock music is their game and Valhalla Band is their name. Updan naton sila sa isa ka great rock entertainment sa ining Nobyembre 29, Sabado, sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa November 30, Domingo, ginagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo nato sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imo palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan. 21 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo ha. Check nato na balita ni Bombo Jomar Villa mga nabilin sining katapo sa New People's Army sa banwa sang Igbaras. Natumod na ni Mayor Escorpion ang nagsurrender nga katapo sang rebelde. No? May mga kopdanan ni siya nga nagkalamatay dito sa encounter sa may tapas sa Kapiso. Isa man ini sa mga rason kung nga ini siya ang nagbalik loob sa aton sining gobyerno. Kabudlay, kahidlaw sa iya siniyang pamilya. Kanti ang sitwasyon nila tos bukid sa aton sining mga kumbo. Sa dugang sining mga impormasyon, check naton linya ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Naglaom si Mayor Vicente Jopic Escorpion sang banwa sa Igbaras. Iloilo nga may mag-surrender dugang no, nga katapo sang New People's Army sa ila sining banwa. Kasunod dili Bombo Champ no, sang pag-surrender sa damlag lang ni Patrick tumandokid sa may banwa sang Igbaras, Iloilo. Kag supply officer sa Committee Rayon o kon KR Panay address aton sining mga kabombo kag suno man kani sa nasambit sining individual mga pulo na sa katuig nga nagapudopod sa hublag no. Suno kay Mayor Escorpion may 3 na lang ka nabilin nga na-identify ang Philippine Army no sa may banwa sang Igbaras sa soliti mga tumandok man sila kuno no sunod diri sa nakadatot sa information kag sunod ganis sa alkalde ang ining 3 ka mga individual na identify na no subot silingon may ara na kuno sang gidayatan sining pangalan kag na locate na ang ila sining mga agin halidan abi bumutsam amo man gani sunod sa alkalde agin na encourage kid no sang PNP kag from time to time tige na engganyo gid no ginaparapitan sang otoridad ang pamilya ang ati mapabalik no sa sabak sang gobyerno kining mga nabilin sa karon yung katapo sa New People's Army nga ara karon sa bahin sang kabukiran. Suno sa alkalde ang isa sa katuyuan sinikon nga ang nagapanawagan siya nga mag-surrender na lang mga nabilin sining katapo sang NPA agod nga way na sang may madulaan pa sa kabuhi no kay suno sa iya hindi man sa gusto nga may mapatay sa NPA, kag hindi man sa gusto nga may mapatay sa bahin karon sang Philippine Army, no? Kay ang iyayati basta kon mga pumuluyo, agin na protektaran gid sang alkalde kag kung paano matagaan sang mayo sini nga kabuhi, no? Kag nagpasalig man ang natungdan kay ti sa dablag lang gani nag-surrender siya si Patrick. So pumani kuno gid pasalig niya, no? Sa mga nabilin nga membro sa NPA nga kung ano ang ginhatag sa unang mga nag-surrender, amo man na ang mabaton sang mag-surrender sa sining ulihi kaangay sang assistance
ang seguridad nga tiway sang may malain sini nga matabo. Pagsunog ani sa kalde, ang iban sini nga nag-surrender na ato naglagaw-lagaw sa tinda, no, sang Banwa, sang Igbaras, Iloilo. Aribla, no, ang kabahin sang pahayag ni Mayor Vicente Jubek Escorpion sang Banwa sa Igbaras. Di ang government open gid, no, open nga magbaton sa ila, no. So ti being part of the government nga sa gobyerno lokal, ti as enforcer sang lay, no, ti amo na yai kung di sila naog niya, ti they are considered outlaw. Kag may mga consequences, no. Pero diri sa makita kang hindi lang kay amo ni maligad nga mga binulan, may naga-surrender man di. So naglagaw na dagani sila sa dalom mo. After nga na process na sila, no, kag nakabaton man sa mga benefits. So siguro para sa iban, this will be an eye opener para sa ilang mangin normal ila pag sinarayo kung naari sila. Kag matuod sina ni kay ako la bilang mayor, do hindi man ako gusto nga may nagaklamatay di sa akon nga Banwa, whether military man na o kung mga rebelde man, because constituents ko na sila, kag obligasyon ko nga safeguard man ang ilang well-being, pati man ang pagpangabuhi nila, no. So muna nga gusto ko sa Igbaras linong kag we are working for inclusive development sang tanan muna. Diri sa Igbaras? Kago. Kag diri sa Igbaras, ang matuod sina, na-identify na sila tanan kung sino. Kung sino. So based on our records, kay hindi man na ako niya nga sa LGU, kay ti daw nga mag-identify sila, pero sa mga higher ups nga ano na. So mga mga 3. Si Ponsudlo? Oo. Mga 3. Yung mga 3 ba siguro mati sila sa bomb? Mati guro kay may mga negosasyon man iban. Negosasyon na, no? Oo. Okay. Anong assurance mo na lang, Mayor? Ba't mo ng kalabanan mo nga kasi kung surrender sila may matabo malain? Anong assurance mo bilang alkalde? Hindi kon garantiya pareho nga nag-surrender sa akon niya. Garantiya ko na yang way sa matabo malain siya kag illegal nga matabo sila. Kag natabo na sa maligad, ang aton nga military mayo man pag-treat sa ila. Namuligan sila na damo ato. So amo na ang sitwasyon diri. Dako pa sa amon. And then zero na. Ti ka identify na mong ginahimo ang tanan pati ang pamilya ginakadtuan. So pa ba identify pati ngalan nila identify na. Si Mayor Vicente Jubek Escorpion sa Banwa sang Igbaras, Iloilo bumutyamti gida sigurado sa alkalde nga proseso sang Mayo sang insakto kag makuha nila, no, ang mga benepisyo nga ihatag sa gobyerno Paraglitan nga magabalik din sila sa sabak sang aton sa karon nga otoridad na bumutyam. Kag sa dugang pasini, no, ginausisa na karon dugang sang Philippine Army ang pahayag, no, ni Patrick ining nag-surrender sa Damlag lang adra sa may Banwa sang Igbaras, Iloilo, kay na-mention diri sang natungdan nga ara, no, ang yesterday nga presensya sa latest ning encounter sa tunga sang militar kag sa New People's Army dito sa may area karon sang Barangay Lahog, Tapas Kapis, sa tinlikdan sining Setyembre 13, 2025, no? Sa din, sa nasambit sining operation, encounter batok sa militar kag sa NPA, na bawian diri sang kabuhi ang ginakabig sining membro, no, sang hublag sining grupo, kag bilang medical officer, no, muning nagagawa ding pangalan ni Kristen May Capadosio, kung kilala sa kay Ka Cheryl o kung Ka Elsa, kag tumangdok sa barangay Kararaan, Leon, Iloilo, Bumbuchamp, no. So dugang padri karon ang ining nasambit sining encounter sa tunga ni sang KR Panay,
Committing Rion Panay, no, regional headquarters. Sa aton sini nga mga kabubukan sa na recover diri ang isa ka M16 assault rifle, mga bala sang 5.56 mm, no, live munitions, isa ka bandolier kag apat sini ka mga backpack. So sunod diri gani kay Patrick agin confirm man sini, no, nga ilatos na kapdanan ang agin nabawian sang kabuhi, pero that time sang natabo kuno ning encounter sunod sa tungdan. Doon nakadetach ni ang ila sini nga mga kopdanan, bumbutsam sa aton sini nga mga kabombo, dulap tabla, no, ang ila sini nga persa, pero ti pagbati nila to nga may linupok ti ang ila sini ginobra nagplagyo. Actually suno gani kay Patrick ang armas sa sini nga M16 why na niya madala mo. Kay ti basta kung may linok panay ang ila sini unahon gid nga maka palayo sa lugar. Bangod gati gamay nam lang ila sini nga persa, bumbutsam amo na nga do dihado gid sila sa bahin sa militar, pero sunod sa iya do na dala to sang kopdanan niya ang iya sinigid personal, no, nga M16 rifle sang nga natabo ining nga nasambit sini nga enkwentro sa tunga sa militar kag sang New People's Army bumbutsam. Dugang pa sini do mga 15 dablang kuno bilog sa area itag Laktanay kasunod sining nasambit sining counter kag sa subong piladam lang kuno ang ila sining kopdanan nga para kapabilin sa may ibabaw sining bahin sa bukid. Aribla si Patrick ang katapo, no, sa NPA ang nagasurrender sa may banwa sa Igbar sa Tigayon diri mapatignutan dugang sa Bombo Radio. Ang sa may lahog, ang sa may nakakapis sa lahog. Kapis? Oo, pero hindi ako actual nga naka-consenkwentro kaya nakadetach ako. Nakadetach ako, tapos kag Lukanay. Daw 2 or 3 days ako, kami na tatlo kami sa actual nakadetach. Nakabulag, nagkansan. Gin sugat na kami sa sang upod namon man sa paman sa may tinatawag ang RP. Kung sa di dapat din na kami magkita ay. Do kami nagkanan. So kami kita ay sa RP na magbal panaw doon ng RP. Ang lugar nga dapat naman nga trabuan. Hindi ako mamakita ay kaso ko na matabo. Subot silingon sa encounter, why ka na to? Why? Okay. Well, lapit lang mga 5 minutes lang panaman alin sa naglukanay. At sa katuan ng mga niyog mga 5 minutes. Kaso lang nakabot na kami sa niyog kag maglupok naglunukanay ang nabilin. So nakauna na ka mo? Hindi ko kung nakauna ang imaw ko kung sanda na unahan. Di anong may casualty ito? Do isang patay to sa ano to nga September. Kadya lang? September. Sa Lahog Kapis? Oo. Grupo nyo to? Sa naman sa upod naman sa kabilugan, pero hindi kami upod sa team namon nga Okay. Ano yung grupo? Team 2 kami. Team 2? Oo. Ang KR Panay? Oo. Okay. Pero kung sa kabilugan nga ang persa, ako nisipon mo mga squad o kuan lang. Kay 15 lang kami ang kuan. Sa 15, tapos nagkuan sa 5-5. So bali that time sa Lahog to, ano bit-bit mong armas to? M16 man. M16? Anong banwa? Anak ang tapas. Tapas to na ako. Tapas Kapis, no? Oo. Naka-open fire ka to? Why ko ka palupok kay siyempre ang pag-una nanda nga Lukanay. Layo ako sa akon armas, ang akon armas na bilin sa tinira namon. So do inyo galing nga hideout to? Dahil ang amon nga ginkatuan nga ginkuan kaniyog.
Mga 5 minutes pa alin ra sa may ginatinira naman. Mga 5 minutes pa paano na maabot sa Niyog. Kasi nakabot lang kami to sa Niyog kag Lupanay. Pero dala mo armas mo. Why, nabilin ko. Pero nadala man kay mo naman nga nabilin, nadala naman. Di magluwas to sa tapas din pagid ang dumduman mo lang din ang counter pagid. Di lang ko kakuan kung sa may hindi lang ko kuan ang sana kang kuan ko na sakop boundary Kalinog Antique Kalinog Antique. So doon pama kami na daw duang base. Pero hindi ako sa front line, hindi ako sa kuan nagpalupok. Sa likod kami kami sa urihi nga kuan. Hindi kung halimbawa kung sa una ang burst kang Lupanay, ang kami sa urihi, hindi kami kapalupok. Kasi may ghost lang. Hindi amura, hindi daw kami kapan. Sorry, kaya gilit karme. Oo. Okay. Kung hindi sa uli, sa tunga. Sa tunga o muna. Okay. So, doon mo na ang manumduman mo lang nga. Oo. Mo lagi naman. Sa tapas to, di ba may casualty ito, no? Or sa dito, sa Lahog? Oo. Damo na sa... Sa itong casualty, Sarme? Hindi sa... Trupa nyo? Trupa naman mismo. May kanto isa kami na patay. Si Patrick ang former katulad ara na sa sabaksan ng gobyerno matapos nga siya nag-surrender adra sa may banwa karon sang Igbaras Iloilo Bombosan. So ginatun-an pa man sang Philippine Army ang dugang sa recording information kay bilang isa ka supply officer no kag mismo man naghambal ining si Patrick ini siya bilang supply officer sa ila sa karon nga grupo. Galing limitado no ang information kay siya galing naga-receive no sang mga ginasupply nga pagkaon Bombosan kon ma-identify tani sa Philippine Army kung di nagahalin kung sino naga-supply sa ila so dako ina nga development galing sunod direk kay Patrick dumay lugar lang kuno nga gina patabo sa ila no sa mga kabukiran. Tapos kwaon nila to ang supply so sa balo ko sino to naga-deliver pero ang ila lang niya kung ang iya nga ginatrabaho so gakadto sa lugar makuha to sang ila sila nga supply kag nga sa mga pagkaon tapos balik naman to sa Bukid kag upod naman to sa ila sila nga kapdanan Bombosan pero to sa bahin karon sa Philippine Army tugyan tani kun paano pagid nga maka identify sila dugang no kag sama ni makabig nga dako nga development nga matumod karon kung sino man ang naga-supply karon sang ila sila nga mga kinanglanon amo na nga sa gihapon na inis la ang ara sa babaw sila nga bahin sa Bukid sa bahin karon sang kaprobinsyahanan adre sa bahin sang Iloilo Bombosan. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one it most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Di sa mga kauturan naton nga yara sa kahublagan pa or miyembro sa New People sa Army hilabi pa kun yara ikaw sa sa ginatawag sining armed wing. Sa mga taga-Banwa sang Igbaras may assurance from Mayor Escorpion nga kung sa iya mag-agi mag-surrender i-garantiya gidya no garantiya ginagarantiyahan niya nga wala sang anuman nga malain nga matabo sa imo kagabisan sa Philippine Army way man sang malain sini nga nagakatabo sa mga kauturan naton nga nakapoy na kagluyang na magbalik sa sabak sa gobyerno. Ining si alias Patrick siya ni ang nagabaton sang supply kay Kumo ini siya ang supply officer galing hindi yaman matubod kid kung sanday sinutong hatag sa iya kung din sila nagadaw anay sa aton sining mga kabumbo. Ang importante subong ati makaupod niya ni Patrick ang iya sining mga pamilya iya sining pinalangga sa kabuhi katulad sang iban nga kung si Mayor Escorpion pa nya ti ara nga niyo ga panindahan na gani ito yaw amo sina katawhay sang pangabuhi no kung magbalik ikaw sa sabak sang gobyerno.
40 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik naton dugang pagin sining mga balita kag impormasyon kag tutok kida kay malawag kita sa winner sa aton sining daily draw sa 1 to Panalo Part 25 promo, no? Or 1 to Panalo Part 24 promo. Ari nang papel sa ko, no? Sa aton sining mga kuturan. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24. Para sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 45 minutos na kaligad sa takna sining alauna standby Bombo Paulina Piliora. Si Representative Laila de Lima sang mamamayang liberal ang nagaduso sining paghusisa kapag imbestigar pinagi sa House Resolution number 414 may kantanan sa 8.8 billion pesos nga losses sang Government Service Insurance System o kon GSIS bangod sini Banwa sa ginaaligar nga arisgado sining investment decision kag mga transaksyon sang mga opisyales sang nasambitan sining ahensya sang gobyerno. Sa aton sini karon nga mga kuturan ti pila ni kabilog, no? 14 sini ka mga former and current GSIS trustees sa aton sini nga mga kasimanwa amo ni ang nagpirma sa mga transaksyon, no? Sa napulo sini ka mga firms nga nagtuga sang 8.8 billion pesos nga losses. Check na bala si Bombo Paulina Piliora Pau sa report. Please go ahead. Bombo Paulin, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri or paday ko mga nagapamati sa pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo sa Bombo Hanay sa Udto. No, ti sa karon sini Banwa mayara sang 2.7 million active government employees, lakip na sina diring mga retirees. No, ti amo ni karon ang isa sa mga kahangawan man kung ano nang plastada, mabalik pa ba lang 8.8 billion pesos kani. Bombo Pau sa report, please go ahead. Nagpasar sang resolusyon ang Iloilo Provincial Board nga nagapabutsyag sang suporta sa House Resolution 414 nga gin-introduce ni Representative Laila de Lima kung sa diin ini nga resolusyon ang nagaduso nga imbestigaran ang kung imbestigaran sang House Appropriate Committee nga magbatigayon diri sang inquiry in aid of legislation na hanungod sa ginatawag nga risky transaction for investment decision kag ginaaligar violations nga nagresulta sa kaperdihan nga nagabalor sang 8.8 billion pesos sa Government Service Insurance System o kon GSIS. Sunod diri kay 4th District Board Member Rolando Distura, apisar nga may ongoing investigation sa aton pungsod na anungod sa mga infrastructure projects nagakinahanglan nga hindi pagkalikapatan ang ini nga butang bangod kinamatarong sang mga public servants, employees nga may padulungan diri ang ila nga mga kontribusyon tinahibaluan man diri no nga iniman ang GSIS nga may ara sa nga based diri sa letter nga may mga alleged following transactions, serious financial losses, governance breaches and violations of investment rules no sa nga GSIS kung sa diin walo ini siya kabang transaction man ang ginubrauna diri man no ang pilaman ka mga corporations or lunsay corporations incorporated and investments ini siya bombocham nga nagabalor tanan no sa 8.8 billion pesos kag iniman ang pamaagi kuno sang sanguni ang balalawigan nga ipalabot man didto nga galabot man diri sa probinsya sang Iloilo on that matter kag concern man sa siniman nga mga tinion or sa siniman nga mga padulungan abi nga mga pension benefits kay may ara sang managing assets ang GSIS which exceeds diri 1.6 trillion nga naga-provide diri sang insurance and pension benefits to approximately 2.7 million active government employees and retirees nationwide. Di kung pabayaan lang ini kuno Bombocham, paano na lang kuno ining mga public employees, government employees, no Bombocham nga ti sa ulihi wala sila gali sa padulungan and kumbaga wala sila sang kuwaon man, it's because nga ti may ara sa mga losses and mga ginbayolar man diri ang GSIS. Bombocham, ipabatibla nato ng aton na interview kay 4th District Board Member Rolando Distura. A resolution supporting the House resolution authored by Congresswoman Laila de Lima nga imbestigaran in GSIS in aid of legislation because of their losses sa investment amounting to 8.8 billion. Madamo sila sing gin-invest
daw 8 o 9 ka mga investments pero tanan pirdi. And what is also sad is may limit na sila mo na kung pwede i-approve sang board. Nga pila lang i-approve sang GSIS board ang invest. Pero nga nakalusot sila. And you know what? Pension fund ini namon. Pension fund ini sa mga public workers, no? Sa mga nag-aobra sa gobyerno. So it's very alarming. Nga ini sila nga arada sa board gitagaan sing otoridad pero waste nila na pirdi sang 8.8 billion sa there are more than 2.8 2.7 2.8 government workers all throughout the country nga naga-contribute. Ariho, example lang. Akon nga GSIS share. Makon mo ang akon niya GSIS premium ko is 12,700. This is every month. That is 12,000. Di pila na ako kabulan sa... Tapos hampangan lang nila ang kwarta namon sa invest. Paano karon kung mag-retire kami? Kasi wala na kami batunon na pensyon. So, sakto ni nga dapat imbestigaran sila and they should also pay. This is 8.8 billion nga insurance sa mga government workers. Ang pangan nyo lang sa amuni. So they should be, dapat ni mapreso ni sila. Palabot naton ang tingog by virtue of a resolution unanimously approved kag pakita nga ang sangguniang panalawigan sa Iloilo is not sleeping. Nagabantay man kami kag nagalantaw kami kung ano ang dapat nga I'm sure tanan nga maestra, police, tanan nga government workers. Amakon muna ang aton nga insurance, ang aton nga premium gamito nila sa investment nga 8.8 billion per day. Di mo na kwaon. Paano mo na karon? That's 8.8 billion is money. Hard-earned money na kada bulan na Bombacham si 4th District Board Member Rolando Distura. So amo ni ang luyag man ipalabot sa Iloilo Provincial Board with 15 sanggo ni ang panlalawigan nga tiken ang landman nga mag-take action ang nagakaigo man diri nga komitiba so that hindi man diri mapabayan ang future kag may pangasingaduan man diri ang gina-contribute man abi sa mga public and or mga government employees. Bombacham. All right. Ini si Bomba Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Pau Piliora sa imo sining report. Standby check ko ang linya ni Bombo Jomar Villa kay kung madumduman nyo pa sa itong kasagsagan sang pagtupa sang pila ka mga bagyo diriya sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Although hindi man gid iyat pagtupa, no, just like sa Bagyo Tino tubla kag Bagyo Uwan, epekto lang sa aton dire, no? Sa aton sini nga mga kabombo mayara sa balita nga may isa ka lalaki nga natampukan sang pagluntad sang landslide. Ang latest information sini Banwa nga nabaton sinadri naton nga nasapuan na kuno ining bangkay sang nasambitan sining individual. Standby ka mo dira kay check naton sa Dilimadugay ang linya karon ni Bombo Jomar Villa sa dugang man sini nga mga balita kag impormasyon para nga maplastar naton ini kay ang ulihi sini naton nga pila ka mga impormasyon nga nakuha diri Banwa at that time patigayon sini or suspend ang pag search sa nasambitan sining biktima. Pero we have this information sini ginamang adlaw nga nasapuan na ang ining nasabitan karon iyang lawas sang biktima. Bombo Jomar, please go ahead. Plus report Bombo Jam, no? May information kita diri nga nabaton nga nasapuan na ang lawas ning lalaki nga natampukan, no, sa duta sa may barangay Brasalon, Banwa sang Haniway Iloilo sang tinlikdan gid lamang sining Nobyembre 5, no? Kung madumduman ta to do Bagyo Tino tong time sang nag-igo diri sa bahin sang Visayas. Based diri sa nakwatag nga impormasyon kag sa pakigangot man naton diri dugang sa pila ka mga residente sa area
ang ining biktima sa subong do nagalabaw ang sining nga tiil, no? Nakita to sa mga pumuluyo didto gidapit sa ginailigan sang tubig halin sa maibabaw pakadto sa ubo siguro ti sa sige-sige yang dalos-dos ang tubig sa idalom ti siyempre ang mga duta nagaus-us sa dalom, nagadalom ang alagyan sa tubig. Amo to nga do nag-appear ang sining tiil, no? Bumbutsam kag sa subong ganiti ginatinguan diri karon nga kuha, no, ang sining lawas, pero do medyo maburbudlay kay magluwas sa lupa. Nakita madiri nga may dako sining bato, no, sa likod sini nga do napilpilan sabla. Amo man to siguro nga posible nga way na to siya makapangaman kag didto na lang ini siya nga natapukan sang lupa sa nasambit sini nga area. Sa subong ginatinguan diri karon nga ma-retrieve ang lawas ni ti kulang taon ta medyo lawig-lawig na, no? Do mga tatlo nagrukas mana ang nagligad antes natabo ining nasambit sini nga insidente sa area. Bumutsamp ang haniway PNP on the way naman sa area, no, agad nga mag-check sa nga sitwasyon sini sa sining pagkasapo na sa lawas sining nasambit sini nga individual nga ginkilala diri kay Tommy Argania, no, ang masubo-subo sa todo bag-o plak bata tong sining asawa kun do gabusong sa natabo ining nasambit sining insidente. May video nga kuha diri ari pabati tabla ang isa man to sa residente sa area si Jomar Laste, no, bumbutsam kay ti suno siya 100% gid, no, nga nakita na ang lawas sining nasambit sini nga individual. Aribla ang kabahin sang sining video sa pila ka mga residente sa area. Kaya nagpakita rin barang Nakita agad mo ng bangkay diya sa ano. Nalos-los ang short na. Kita sa pamilya na. Ari na siya. Basi ko tuya pala ka to. Pinarap ko video ko matagal diyan. 100% ang nakita. Ara na yata higa. Maning porsyon, no, sang sining video nga ara mismo sa area nga tinaga pamatuod nga ang ining biktima nga ti makaligad ang 3 ka semana ang inisya ang nakitaan. Bumbutsam gin untat ang operasyon bangod nga ti sa kabudlay way sa mga dlagko sini nga mga heavy equipment abing makasulod bangod sa makitid sini nga dalan. Bumbutsam pa mo na nga madugay kagaway na tigayon na nga makitaan ang lawas ang individual sa makaligad na ang 3 ka semana. Bumbutsam. All right. Flash report, ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniya nga balita. Sining pagkasapuna sa bangkay sang lalaki nga ginapayag natabunan sang duta kag mga bato-bato sa may banwa iya sang haniway. So may residente dito nga nakakuha sang video kag nag-confirm, no, nga may yara sang nasiplatan dito, no, nga tiil sang tawo sa nasambitan sining area kung saan dito man iya gintumod sang asawa sining biktima nga nagpadulong ang iya sining bana during sang tsimpo nga mabinagyuhon ang sitwasyon. 59 minutos na nakaligad sa takna sining launa may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Antes kita takop sa aton sining pagpangalagad, gimpromisa ko sa inyo nga may winner kita. So atensyon, malapit-lapit lang na diri. Taga Barangay San Roque Haro ang aton sining masunod nga winner. Taga San Roque Haro, ang iya sining edad 73 anyos, iya sining proof of purchase R Florete coupon. Congratulations, Erlinda Guarin sa Barangay San Roque Haro. Ginlaway ikaw ni Bombo Cham, impunto las 2 sa hapon. May ikaw kauras sa pag-claim sa imo sining premyo. Nagahulat na diriya sa stasyon sa Bombo Radio na Erlinda Guarin ang imo sining premyo 1,000 pesos cash plus gift pack na sulod sa Orocan nga balde. Ang worth niya sina is 1,000 pesos man. No, sa aton sini makabombo. Sa liwat, congratulations Erlinda Guarin sa Barangay San Roque Haro. Proof of purchase R Florete coupon
mga kauturan naton sining Daily Draw representative para nga mapasiguro nga wala sa hukus-pukus, wala sang pinalapaway, wala sang himu-himo lang nga pangalan sa mga winner. Gintampungan gin ini sa aton FD representative si Ma Mary Jade Tan. Sa liwat, congratulations Erlinda Guarin sang Barangay San Roque, Haro. Iya sining proof of purchase R. Florete coupon. Standby na sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isimombot siya, Blanco over, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games.
Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kun paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love.
shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids sa inyo tanan. It is now 9 minutes after 2 o'clock. It is si Tita Regine. Oras na para sa kahapon lamang program. And we're counting the days to Christmas. Check how many days to go before Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 28 days na lang kag Pasko na, and I hope hindi nyo na paghulato ng New Year para nga magpadala sa inyong makasaysayan diri sa kahapon lamang program. So please, email your stories kung may ara ka magdala nga luyag man nga i-share. Paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa laton sa gihapon, and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine. Magkaupod na naman kita sa sininga hapon and would be enjoying beautiful stories diri lang sa kahapon lamang program on a Thursday, November 27, 2025. Here's Jose LG Fuentes sa aton ang bahanon sa sininga hapon. Panumpa. Welcome sa KLP. Walay supod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nag-ambak-ambak kalipay kutob sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurag yun ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kining gugmang way sama. Sakit o kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahius
Ms. Jose LG Fuentes, panumpa. It is now 14 minutes after 2 o'clock. Ang unang sulat sa sininga hapon, nagikan kay Mr. Amogid na iya. Remember him? Alright, may titulo, sang ako nag-evacuate kay ginivict kaupod ang COVID-19. Biyernes 13, masami ginabungat sa mga katigulangan nga malain o kun mariit ini nga adlaw o kun palhi ng hitabo sa sininga adlaw nga magaabot. Ini man may ara nga signos nga may magaluntad nga kalalatan o kun hindi gani may malain nga balita o kun hindi gani may isa kakatapo sang pamilya o kun himata nga mapatay. Bangod sini, masami may iban nga nagapati sining panimadon o kun lihi-lihi nga maghalong gid sa ilang mga kaladtuan nga mga duog. Maayong adlaw sa imo, Tita Regine. Swab test ako sa tong Agosto 13 to 2021, Biyernes gid ini sang aga sa isa ka swab booth sang health center diri sa amon nga Dakbanwa. Bangod ginakabalak-an sa akon makaabyanan kun ano ang akon ginabatsyag. Sa sini nga tuig, may tuman pa nga makahaladlok ang COVID-19. Ginpanugyan nila sa akon kung may sintomagid man ako sang COVID-19. Sa siniman nga kaangtanan sa pagtugda gikan sa tagdumalahan kag pamunuan sa asosasyon sa Manugbaligya sa sulod sa merkado publiko diri sa amon nga Dakbanwa. Diri may tulid na gid ako sa ikasangkol sa hunahuna sa paghulat kag balantayan sini makakulugmat, makakululba kag makahalawat-hawat kun ano gid ang akon ginalauman. Duha lang ka resulta nga kinahanglan ko nga mahisayran, positibo o kon negatibo. Apang sa makahalanusbo nga balita nga hindi direkta sa akon mismo gintayon ang pagpahibalo nga positibo ako sa COVID-19. Sa nagwa na ang resulta sang swab test ko sa tong August 14, 2021, Sabado nga adlaw. Gilayon ginpakaduan ako sang ambulansya sang ilang medical team personnel agud kuhaon sa amon barangay. Apang wala nila ako didto na salapuan. Tigaylo nga nagsalig sila bangod ang itbutang ko nga address sa Pormas, akon gid residence address. Sa pagkamatuod nga wala nila ako dito makita kag makuha sa amon barangay, nga kuntani pagadalhon sa pasilidad sang amon Dakbanwa agud i-quarantine. Suno sa pagpangusisa kag pamangkot sa medical team personnel kag ila na hibaluan nga ara ako nagabaligya sa sulod sa merkado publiko sang amon Dakbanwa. Kaginhingyo man sa ila nga diri ako kaduan kag pangitaon. Bangod kay hindi ako direkta nga nakahibalo nga positibo ako sa COVID-19, mismo ang akon magulang nga babae nga si Belen nga nag-estar sa Kalawan, Laguna pa ang nagpaalinton sa pagtawag sa akon paagi sa cellphone nga ginapangita ako sa medical team personnel agud nga mai-quarantine. Sadto nga adlaw nga nahibaloan ko na kagin pa kamaayo ko na lang magpahilmon sa akon nga ginabatsyag. May pasimple nga likom nga dawala lang sa senaryo nga nagakahitabo. Pasimple lang gid. Nagakatayhom ako nga hindi gid ako apektado sa tanan nga nagakahitabo sa akon ginabatsyag. Do delayed reaction bala o kung naunahan ko na sang pagpanginlaman Tita Regine. Ini may kahilabtanan sa masami ko nga paglagaw. Hindi lagaw lang nagapangita sang palamugnan o kung palangitan-an sa pagbaligya sining bisan ano lang nga makwartahan. Nagsugod lang ini bangod sang tuman kasingkal sang silak sang adlaw kag hinali nga nagpanalithi. Nagapalamalhas na ako sadto kag nagatalabiris pagid dugang may paghunog pa sa akon nga likod. Ti kun nagsalalamo ang tubig ulan kag balhas ko nga wala makapanginlaman sa udtong adlaw. Pagkaaga, may pagpulupis ngo na ako, kag may jutay nga sipon, kag ulo igham sa pagubo. Nagaalingog man matuod ang akon nga ulo sadto nga higayon, magpahid sang sipon kag magulo igham. Kada ginutlo, nagainuman ako sang tubig, kag magpahuway-huway sa akon balaligyaan nga ginabantayan.
Ginhipsan ko ining akon ginbatsyag, kag nagapanginwala lang ako kag daw wala nagapasatom sa iban ko nga katupad nga balaligyaan. Samtang ara lang ako nagalingkod nga nagabantay. Sa kinaandan ko nga pagginawi, kaangay nga isa lang katrangkaso kag ginabatsyag sa kalawasan sa pagpanibag-o sang huyop sang klima. Tuman na gid siguro nga mabaskog ining akon immune system nga maikasarang sa pagpakigbato sa sining nga virus nga naglaton sa akon. Wala man ako nadulaan sang pagkanugon. Tigaylo, nangin pagpanikasog sa pagbaton ko sini nga mga huol sa akon kabuhi. Ang pag-atubang sa sini nga pagpanghangkat sa akon lawas, kag nangin positibo ako sa akon pananawan kag kabakod. Natingala akon iban nga katupad nga balaligyaan sa sulod sa merkado publiko, nga temprano pa ako nga nagapanghimo sa akon mga balaligya. Ginbalibad ko na lang nga bangod Domingo subong nga adlaw, August 15, 2021. Makahingagaw nga makatambong sa alas 4 sa hapon nga misa diri sa amon parokya. Magpangamuyo kag magpangayo sa pagpasalamat sa mahal nga Dios. Nagahilapit na ang tigpalanyaga nga nakatapos ako sang panghimo sang tanan ko nga balaligya. Likom kag lipod sa ila, nahibaluan nga nagbinutig ako agud malikaw lang ang ila pang duha-duha. Kag wala na sila inog panagupngunop pa nga ideya. Kaghipsan na lang ang tanan nga palamangkutanon. Ako gid mismo ang nagtugyan sa akon kaugalingon kag nagpakilala sa driver sa dong ambulansya nga nagpangita sa duanay nga adlaw sa amon barangay. Hindi man liwan apang kilala ko siya, apang hindi ko siya suod nga abyan, samtang ako nagapakilala kag nagpahibalo. Mga 3 kadupa ang akon antad sa iya nga nagahagyon sang kamot nga may buot nga magpaalinton. Matunog kag maathag ining akon ginhambal sang akon ngalan kag barangay kun diin ako nagikan. Bisan may tabon nga face mask, ginhagyon ko liwat ang duha ka tudlo nga nagapakross kag gilayon maghambal ako. Positibo na ako sa COVID-19. Nagsenya sa ako dayon nga daw ginhumlad ko ining palad paatubang sa iya kaangay hangaway sa trapiko. Nagtindog lang siya kag nahinalian sa makadali sa iya nabatian. Ginambalan ako sining driver sa ambulansya nga magulat-anay sa makadali. Bangod tan-awon pa niya ang listahan sa bulletin board nga napaskil kun ara matuod ang akon ngalan. Samtang nagahulat ako, nakita ko siya liwat pagwa nga may ginbitbit nga isa ka styro pack. Ginbutang niya sa isa ka makitid nga tulungtungan agud makatungtong sang iya gindala. Nagsend niya siya sang iya kamot kag gintudlo niya ang styro pack nga akon kuhaon. Nagbalos man ako sang akon kumalagko nga pamatuod nga approved. Nagtalikod siya dayon pabalik sa sulod sang health center. Akon ginkadtuan ang styro pack kag ginkuha sa ginakahamtangan kag dayon manlingkod sa semento nga halintang samtang ginsiding ko kung ano nga klase sang pagkaon. Siniman kun tani nga adlaw, Agosto 15 tuig 2021, Domingo, amo man ini ang pagsukat sang pagtaliwan sang akong pinalangga nga iloy. Ika-20 na katuig nga anibersaryo sang iya nga pagtaliwan. Sa siniman kun tani nga Domingo, masindi ako sang kandila kag magdala sang bulak nga igahalad sa iya lulubngan sa adtong nga adlaw, bisan pa nga hindi maayo ang akon nga ginabatsyag. Kag hikayon man, magpadulong sa simbahan ni Immaculada Concepcion sa pagtambong sang misa sa hapon. Tigaylo, nagakinaangot kag nagaalalangay nga nagakahilitabo nga ini petsa kag adlaw ining Solemnity of Assumption of Blessed Virgin Mary. Kaangay bala nga natabuan o kung nagsanto man ining pagsukat sang pagtaliwan sang akon iloy kag sagrado nga adlaw sa pagkayab sang aton mahal nga iloy, Santa Maria. Apang initanan, wala na natigayon, bangod nangin pasyente na ako o kung positibo na sa COVID-19, agud i-quarantine sang 14 ka adlaw sa isa ka pasilidad sa evacuation center nga ginhimo nga duog temporaryo para sa amon nga mga nahalitan sang COVID-19. Samtang nagalingkod na ako sa malikod nga bahin sang ambulansya padulong sa amon kaladtuan, daw nadulaan na ako sang kusog kag animo. Bisan matuod, nagamuklat ako sadto nga kahaponanon. Daw kakilas lang ang mga matahong nga talan-awon samtang madasig ang dalagan sang ambulansya. Espasyo blanco gid ang tanan, kag daw ginaduyan ako sa hulot sang salakyan, padulong sa quarantine facility nga manginduog palahuwayan,
kaupod man sa mga positibo sa COVID-19. Matalunsay kag inanay nga pagdulog ang ginggihos ang driver sa ning ambulansya sa nakilid nga bahin nga may nagatakop nga ganhaan. Nakita ko nga may napahamta nga karatula. Diri ako gingiyahan sa driver samtang nagapanaog sa sakaya sa lakyan kag antes pagpasulod sa nasiraduhan nga ganhaan. Wala na sang dugang nga detalye kag ginbutong ko ang siradura samtang bitbit ko ang iban ko nga mga galamiton kag gintakop ko mandayon sang mahinay. Nahayanghag ako sa nakita ko kung ano kahulwag sa ning balatunan sa evacuation center kag natuon pagid ining panulo ko sa isa ka industrial fan nga grabe ang pagbagusubo sa pag-andar. Nagulong-hulong anay ako sa palibot kag may ara lunsay na pahat-pahat nga hulot nga may tabon nga kurtina nga berde. May hagdanan sa ako natuo nga ginakahamtangan. Daw pitik sang ginutlo kag daw hubot nga labaw pa sa tamawo ang pagtuhaw sining babayi sa nalikod ko naghalin. Kikakibot ko nga nagakahimutad sang mata samtang siya nga nagapalapit kag may panapton sang PPE. May ginauyatan siya nga ballpen kag folder. Ginpamangkot niya ako kag kung sino ako kag diin nga barangay. Ginpangita niya ang akong ngalan sa talamdan kag ginhambalan niya ako nga magsunod sa iya pakadto sa naibabaw nga bahin sang evacuation center. Ginbit-bit ko ang akong mga gamit samtang nagasunod sa iya pasaka sa hagdanan. Sa ikaduha nga panalgan, ginaman mangin para sa mga lalaki nga mga pasyente kag sa naidalom o kon ground floor para naman sa mga babayi suno sa pagpaatag sa naka-PPE nga babayi nga gintulinan sang pasilidad. Sa paggiyan niya sa akon, gintultul namon ang akon mangin temporaryo nga tululugan kag natiman-an nga hulot. Male ward number 27. Ini malapit sa CR kag palaliguan. May gindugang pa ining babayi na tungod sa mga pahanumdom kag iban pa nga hibaluon kag detalye na tungod sa pagtener diri sa quarantine facility. Gilayon man siya nagtalikod kag ginbilin nako nga nagatindugan sa naatubang sang akong gintugyan nga hulot. Ginpasabwagan anay sang disinfectant sang isa ka caretaker ang akong hulot kag maghulat sang pila ka ginutlo antes magsulod kag magpuas ang usbong sang baho. Ginbutang ko ang tanan nga gamit sa hiligdaan kag ginpanghantal ko anay ang iban ko pa nga mga gamit sa higad sang katre. Naglingkod anay ako kag naginhawa sang madalong. Natamdan ko ang isa ka bentilador sa pamusod sang hulot kag gindasok ko ini sa salaksakan. Kag dako gid ang akong pagpasalamat. Bangod nag-andara. Angay may hangin na ako nga mahaklo. Samtang ginpanguha ko pa ang iban nga panapton sa knapsack kag mga kinahanglanon agud sa pagpaligo. Bisan pa nga may ubo ako kag sipon, agud lang makuha ang yabok kag balhas sa akong lawas. Ginpanghantal ko man ang iban nga gamit sa ibabaw sang lamiseta kag magpamiod sang akon iban pagid nga bayo. Nagpungko kag maginhawa liwat kag mag-inom sa mineral water nga akon ginbalon. Sadto nga hugada, nakabatsyag na ako sang ilihion kag gintultol ko ang CR. Dayon man ako nagsulod kag gintultol ang urinals. Ay abaw gid Tita Regine. Hindi ko gid maagwantahan sang tuman bisan sa pagtulok o kun sa pagpanimaho kag do ibuslog ko na lang ining akon ilihion agud makagwa gilayon sa CR. Ginkimpit ko sang kamalag ko kag tudlo ining akon ilong agud makapautwas ang ginabatsyag ko sa urinals. Sa pagkatapos ko na sa pagpangihi, samtang ginapunggan ining akon ginhawa, tumautdan man ako sa hinurangos, hindi sa COVID-19, kundi sa pagpugong ko sa akon ginhawa. Ginhipsan ko lang anay, kagilayon ako nagbalik sa akon hulot. Nagpanghugas ako sang alcohol, kag mag-inom liwat sang mineral water, agud maumpawan sa ako na sumalang, kag nakita dito sa CR. Bisan matuod, ginpiyong ko ang akon mga mata, may madamo man gihapon ako nga mabatian sa palibot. Hagong sang salakyan, kag nagapok sa matiga nga bagay. Naganinong kadol nga mga makina, kag rinagusros sang metal nga butang. May nagataw ganay, angay nagisinggitanay, kag mga tiglapak sa mga tiil sa hagdanan. Ginpasandig ko ang likod sa nautlan nga hulot. Kag ginbutong ko ang knapsack, kag ginkuot ang akon nga biscuits, kag dayon ko man magkuyam-kuyam. Samtang nagapiyong ang mata ko.
Hambal sang istorya kuris-kuris nga natapikan sang COVID-19 nga isa ka sintomas sang COVID-19 nga madulaan sang pandamil kagana nga malasay ko nagakaon. Nga asa akon manamit ban ini ang pandamil ko kag masagamsaman ko man ang maasin-asin sang biscuits. Ginpasipakpakan ko na lang ini nga mga tugda kag pabutyag kag ginpadayon ko na lang ining pagkaon tubtub nga maubos ang isa ka putos kag badalundunan sang mineral water. Ay, puwerte tuman kahagpok sang akon pagtigab. Matuod Tita Regine, ginhinago ko ginisadto. Agud malikaw kag mapahilayo sa dugang nga balasulon kag pagbugat man sa ila nga mangin contact tracing. Bangod sa kapintas sang COVID-19, mangin ako pa ang kabangdanan kag lalang nga sila man matapikan kag maperwisyohan sa sulod sang ila puluyan kag ulihin na gidlang nila nahibaluan naging quarantine na ako 3 na kaadlaw ang nakalikan. Nagwa ako sa hulot kag magpaliwaliwa kag magpanulok-tulok sa pasilyo kaysa may pamusod sa ikaduha nga panalgan. Mahulwag matuod kag may madamo nga mga hulot nga nagakulubay kag may duag berde nga kortina nga nagatabon diri. Samtang may nakita pagid ako nga isa ka hagdanan kag nangusisa pagid ako. Nagpangilag-kilag kag dayon nagsaka nga diri natamdan ko nga may bukas nga ganhaan sa niibabaw nayon. Nagsaka pagid ako sa pinakaulihing halintang kag sa akon kakibot may mga tawo nga nagatinindugan o kung nagasandig sa nanuhay-tuhay nga pamusod. Akon gid nahisayran nga ini amo na ang rooftop sang evacuation center. Diri sila nagapaamulya nga mga pasyente nga ging quarantine nga natapikan man sang COVID-19. May nagtulok sa akon sang pahapaw kag wala lang sa bungog, apang may ara man nga iban nga masako sang piti-piti sang ilang mga cellphones. Pareho sini mga hampang nga Mobile Legends, Facebook, IG, TikTok, Candy Crush, kagabaw madamo pagid sang kalingawan sa cellphone. Diri sila nagapaligad kag pag-uyang sang tinion antes mag-abot ang serum. May jutay man ako nga kalipay nga nakakita sa makaupod sa pasilidad kaging quarantine man. Diri magpalipas kun hapon agud maringaw man ining tagsa ka kaugalingon nila. Sa isa lang matuod kadakban wa kami tanan gintingob apang nanuhay-tuhay nga barangay kami naghalalin. Ginpatigayunan sang lokal nga pamunuan sa pag-esikaso samtang apektado sang COVID-19. Ini nga kaangtanan natungod sa amon nga natapikan sining kagaw. Agud mapain sa katilingban nga makapadugang sa paglala sang pandemya. Agaw dulom na apang may kasiri sang duag ka hell nga langit sa nakatungdan kaangay ginpinta sang kinaugali sa kalangitan nga ginpugtakan sa mga madamon nga panganod kasugmong sang canvas sang isa ka pintor nga may kahilway sa iya tagipusoon. Diri ko na ginpamatud-an sa ako ogalingon ang kabuhi isang isa ka pasyente kang gintapok sa komunidad. Nagbalik kag nagpanaog ako gikan sa rooftop bisan hindi ko pasuod nga kilala ang akon mga kaupdanan. Bangod sa una ko nga gabi diri sa evacuation center, hindi gid ako mahimos kag nagapanibag-o ako sa palibot. Hindi ko mapahamtang ining kaugalingon bangod nahilasan ako. Hindi ko man maipabutyag ang ako na batyagan sa adto nga gabi. Daw ginapalibutan ako sang kakulba, apang nagpangibabaw gid ining lubos nga pagsalig kag hugot nga pagpangamuyo. May kakibang kag kalapyo apang minag-aman sa pagkanay sining hunahuna. Alas 6:16 sa gabi, may salakyan nga nagdulog sa naatubang nga bahin sang evacuation center. Matunog ang revolusyon sa makina. Tubtub nga naguntat ang gahod, kag nagluntad ang kalinong. Sa pilaman kag ginutlo, may matunog nga tingog sa isa ka babayi nga angay nagapanuwag sa kadamuan. Panyapon, ready na! Makatatlogid ginsulit-sulit sa pagpaalinton. Nagbangon ako kag magpulo panilag anay. Nagpanguros ako kag dayon ko tukis sang madamol nga kortina nga nagaserbi pang lipod sa amon tululugan sang tagsa ka pasyente. Nagbadayon ako sa hagdanan panaog kay nakita ko ini nanuhay-tuhay nga mga tawo nga amat-amat kuha sang styropack nga napahamtang sa lamesa. Sanglit bag-uhan ako kag may ara pa nga face mask.
Hi kag hello lang ako sa ila tanan. Bisan pa nga nagyuhom ako, apang hindi makitaan sa bibig, bangod gintabunan sang face mask. Naisipan na ining mga pasyente kag kontrolado sa numero, agud wala sang kulang o kon nga may malipatan. May kabahin gid ang kada pasyente nga gin-isolate diri sa evacuation center. Dayon nagsitultol na lang sa among tag sa kahulot kag didto na magkaon. Hindi pwede magululupod sa isa ka lamesa. Ginkabi ko na lang nga tambal nga makapaayo kag makatayon sa akong tilaok kag masudlan ining tiyan kag hindi masupay sa gutom. Gintapos ko ining pagpanyapon kag magtulotindog at tubang sa bintana kag magtulok sa mga salakyan nga nagasinumbali sa highway. Housemate? Hinali lang nga nagsulod sa akong paminsaron. Oo, Tita Regine, pwede man gali kami tawagon nga mga housemate sa quarantine facility. Sa balay nga dako ni Big Brother. Gabi, hindi. Nakayuhom ako sa pagpanumdom nga daw housemates gidman kami ni Big Brother. Ang bantog nga balay nga palagwaon sa telebisyon nga teleserye sa matuod nga kabuhi. May nanuhay-tuhay nga pagbinatasan kag kalidad sang isig katawo. Liwan nga sahi sang pagsinaryo, estado sa kabuhi, kag pinasahi nga pagginawi sa katilingban. Apang pareho kami tanan nga natapikan sang COVID-19. Suno man sa nakita sa swab test kag antigen test. Ini sa pagpanikasog sang lokal nga panguluhan sang among dakbanwa. Oo, Tita Regine, liwan matuod ang makita sa telebisyon sa matuod-tuod nga housemates, kapinliwan man kami nga housemates ang gin-isolate bangod sang kagaw nga makalalaton. Daw mga tinapokid kami sa sosyedad, agud makalikaw sa dugang nga halit sa komunidad. Apektado ang ekonomiya kay nagapahinay sa lakat sang palangabuhian. Sa masunod nga aga, gintultol ko liwat ang CR agud magpangihi kag may face mask na ako. Dayon ko ginkuha ang map kag ginbasa ko sa gripo sa pamusod na pahamtang nga bahin sa CR. Gilayon nagpadulong ako sa hulot kag hinay-hinay ko nga gindagnasan ang salog sang akon hulot. Ginihinay-hinay ko anay bangod may nagapalamanol. May nagapalamanol pa sa akon kalawasan. Hinay-hinay, amat-amat nga pagpangdagnas sa naidalom sang akon tululugan. Pamusod kag dingding sang akon hulot. Ginbalik ko sa CR ang map kag ginbasa liwat kag ginpugaan. Gindagnasan ko naman sa naatubang sang akon hulot kag sa kanto sini. Hinay-hinay, amat-amat, kag dayon ko man nabatyagan sang pagpamagaan sang akon lawas sadto nga aga. Ulihi ko na lang ang natalupangdan nga nagabalhas na ako sa agtang. Ginpahiran ko sa natuo nga palad agud makuha ang balhas. Gipasandig ko anay ang map kag magbalik sa akon hulot kag mag-inom sa mineral water. Ginkuha ko liwat ang map kag ulihi ko na lang ang natalupangdan nga malapad na ang akong gindagnasan sa pasilyo sang ikaduha nga panalgan sa evacuation center. Ang takna daw kadasig lang nga may nagpanawag liwat nga tingog sang babayi, kaangay sa nagliligad nga kasisidmon. Pamahaw, ari na. Sa ikatatlo niya nga pagpanawag, hinali lang nga nagtig-ik ang tunada sang iya tingog. Nakalamho man ako kaginpakot ko gid nga wala pa siya makapamahaw. Dayon man ako nagdulog, kaginguyod ko ang map padulong sa CR, kaginpahigad sa iya sin nga lugar sa pamusod. Sa iya sini nga lugar sa pamusod. Nagpanginaw na ako kaginbutangan ko na sang alcohol ang akon mga butkon kag batiis. Nagpadayon ako sa hagdanan panaog kaginkuha ang isa ka styropack. Dayon ako nagbalik sa akon hulot kag maglingkod anay kaginpaandar ang ventilador. Ginkuha ko ang tuwalya kag habonera kag nagpadayon sa palaliguan. Samtang nagapaligo ako, ginpamensar ko nga maayo gid nga ehersisyo ang pagmap kada aga. Makapadula sang kapungaw kag katalaka, ilabi kabalaka sa pamilya. Gidawgin kalipatan ko na ini nga kagaw nga nagtapik sa akon, bangod masako kag may ginahikot. Ang akon pagpamensar natuon sa akon nga pagmap kasubong sa mga hilikoton diri sa pasilidad sa evacuation center. Ang mekanismo natuon pagid sa akon pag-ehersisyo sa pagmap adlaw-adlaw. Ginsipad-sipad ko na ini sa huna-huna ang tag sa kabutang nga dapat himuon samtang nagatiner agod nga mangin produktibo.
agud wala sang tinakna nga mauyang, kag may mahimo sa kadaaga nga wala sang palso sa pag-asikaso sa lugar. Kag mismo man sa pagpanikasog, sa pagbulig sa akon kaugalingon, nga malutos ining kagaw sa sulod sang akon nga lawas. Pagkatapos ko paligo, dayon ko man magtampi isang tuwalya, kagin bit-bit ining lago kag habonera. Nabatyagan ko ang kapresko, samtang nga nagadugon-dagon, padulong sa akon hulot. Nag-ilis ako dayon sang bag-o nga panapton, kag dayon ko lingkod sa higad sang katre, kag magpangamuyo sa grasya, nga ako nabaton sa sini nga adlaw, kag ining kagaw nga naghalit sa akon lawas kag kabuhi. Sa mga pinalangga ako sa kabuhi nga naghatagid sang tinion sa pagbisita sa akon nga ging quarantine diri sa evacuation center. Ilibay man sa matamis nga damil sang sabaw sang sinabawan nga isda sa akon nga pagpamahaw. Nanging kinaandan ko na ang magbangon sa alas 5 ang takna sa aga. Angay nga may ara na ako oras sa akon lawas nga daw nagapukaw sa akon sa sining ang mga tinakna. Sa gabi pa lang, ginhuman ko na ang akon hunahuna kung ano ang mga pasunod sa mga hilikoton kung magtamwa na ang pamanagbanag. 40 minutes after 2 o'clock, padayon na nato ng sulat din ni Mr. Amugid na iya sa pagpanambalik sa kahapon lamang program kaupod si Tita Regine. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon. For November 23 to 29, 2025. Rock music is their game and Valhalla Band is their name. Updan naton sila sa isa ka great rock entertainment sa ining Nobyembre 29, Sabado, sa concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala di Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sang Plaswala di Iloilo. Sa November 30, Domingo, ginagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo nato sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit sang shower. Hindi pagpanumduman nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 ka minutos lang kag ang pinakamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon. Parayan kita sa sulat ni Mr. Amogid na iya. Tita Regine, do bakasyon grande matuod ang akong ginkadangatan kag nasalapuan. Bangod tinakna lang sa masami ang among ginahulat kung may magtawag dagani, pamahaw, panyaga, kag panyapon. Kaon, tulog, kape, kag ehersisyo sa rooftop sang evacuation center. Ho, Tita Regine, pwede gid kami ipaangay sa mga housemates ni Big Brother. O kung hindi gani, kaangay namon nga pinanambi nga mga priso nga wala sa karsel. Ginabisitahan sa mga himata apang hindi kami makahipahilapit sa ila sa pagdalo sang pagpalangga. Busog matuod ang amon tiyan, bangod bastante sa pagkaon, apang may pagdumili kami nga makagwa, bangod may latid lang kami, kundiin kami tubtub makadabot, nga bahin sang pasilidad. May ginasunod nga distansya o konligwa sa amon pamilya kagaabyanan. May ara sa paghinunanon sa amon nga mga housemates sa mahulwag nga balatunan, kag pagtililipon kung mga 8 tubtub 10 na kaadlaw ang nahuman nga inadlaw sa quarantine facility. Periodic ang amon medical check-up kag interval ang amon random testing. Mahinandumon kag madinuagon ang akon nga pagtener sa evacuation center, bangod gimpamatyagan ko nga nagdugang ang akon bugat sa lawas. Ilabi sa mga panibag-o nga kakilala nga mga housemates, abyan, kakosa nga naghatag sang pag-unong, kabalaka, pagpaambit sang ilahamili nga tinion, kag may pag-amuma sang ila ikasarang kag paghangop. Pakigbagay kag paghugpong, mga masinadyahon nga pagsugilanon sang pagbangon, mga pagtanyag kag pag-inakop. Sa malipot nga simana sang amon pagkilalahay, may ara nga naghatag pasunaid sa kada isa sa amon, mga inspirasyon nga manginhanda sa tanan nga kalalatan nga magaabot. Sa akon bahin, lubos gid ang akon nga pagpasalamat kag kalipay nga ginpahanugutan sang akon ginhingyo kag pagpaathag kay Doc Sally sang amon nga local head health unit nga tapuson ko gid ang 14 ka adlaw base sa akon tumalagsahon nga abilidad. Ginhatag ni Doc Sally ini nga igtulupangod na tuhoy sa akon kag ginpasalig sining kasiguruhan nga mag-aayo na gid ako sang tuman kag lubos. Daw kasan ulang ang una nga hapon ko sa evacuation center kag wala lang nahibaluan, natalana na ako nga maibik. O kung natapos na ang akon nga parte o kung kabahin nga isa sa mga housemates. Ginapapahanumdum na ako sa isa o kung sa makaduha nga adlaw nga magpreparar sang mga gamit. O kung patapos na ang quarantine period, agud hindi na maatrasar sa pagkuha kag pagdulong sa tagsa ka barangay nga gingikanan. May kasubo matuod nga ma-evict na ako suno man sa pagsulundan sang tagdumalahan. Gingkabig ko nga mapalaron ako nga nakasurvive sa kagaw sining COVID-19. May ara na go signal sa Big Brother agud makapauli na ako kag makaupod na ang pamilya nga ginakalangkagan. Bangod na tapos na ang akon nga kontrata kag pagtener, tungod may ara naman nga panibag-o nga magatalos sa akon ginhalinan. Ginpuno sang kalipay ang akon huna-huna kag tagipusoon, Tita Regine. Hindi mahimo sa kalipay samtang ako nagasakay sa ambulansya kag nagadalagan liwat padulong sa akon ginbunagan nga barangay. Diri nga duog nagumpisa sa pag-umwad sang kinabuhi. Pagbayaw sang hayahay nga COVID-19 free na ako kag nakatibawa sa kagaw nga naghalit kag makalalaton. Kag iniman nga adlaw sa akon pag-evict. Biyernes gid nga adlaw, apang hindi 13 ang petsa. Mariit o kung natabuan lang sa panimadon sa mga katigulangan. Bawing o kung lihilihigid lang. O kung hindi gani, palhi o kung may taglugar lang. Apang nangin balaliskaran ining ako na sumalang, kagliwat nga hugnat sa akon presensya. Akon gid ginalauman kag makasalap o kung tani, nga may kaanyag ining mainit kapag baton sa akon nga pagsampot. Apang hindi manami, nga sang hinali, do isa kahubot ining manghod ko kababayi, gilayon nagtuhaw gikan sa iya gumon nga paminsaron.
Sa akon pagkahimtang nga gilayon nagdulos ining dapya nga iya gindala nga hagunos, angay ginpalid ako nga magbalik sa ako nagtala nga painuino. Ang kahidlaw kag kabalaka kun tani nga babatian sa ilang mapinalanggaon nga tingog. Apang ini. Nangin masingki pa sa buyayaw sa isa ka paghingabot. Ang yuhom nga dapat ko nga makita nangin ma-upload kag maaslom kapin sa ginpanas nga duag sang pagbarangisi. Ang mga butkon nga kuntani may kapid nga hakos sang kapaang na bayluhan sang pagpangalagag kag antad sang kusamod. Bisan pa ang manamit nga pagkaon sa lamesa nga dodamhagan ko nangin matayam kag nangin balabag na sa akon tutunlan. Ang akon kaangay manuglaton sa makamamatay na gid nga balatian nga wala na sang bulong nga makapaayo. Bangod manabaw ining ulihin niya nga pagpanagadsad kag hapaw nga balita ang ginduhol samtang may kaugot nga gintapos ang ugat sang pagtamdanay. Paano ka pa diri? Wala ka na diri sang lugar? Angay, isa na ako sa kadamuan nga may makangilidlis nga kagaw nga naghilo kay naglatom sang iya makitid nga pinanilagan kag nagkulap sang iya makahas nga nawong kag dagway. Diri sini nga ogsaran gintapos na sa sini nga oras ang manabaw nga paghukom kag balingag nga pagpamatod. Ang mag-an ko nga mga gamit nangin isa ka tonelada nga binagtong samtang ginalukdo ko. May pagpunong sa mga luha kag ugtom sa bibig. Diri sini may kahinali nga kusog nga ginhigop ako gintunguhaan nga magtikang. Paatras ako nga nagalakat samtang gintulok ko siya nga may kasingki. Nabatian ko pa ang pagpanawag sa isa ko kahinablos nga lalaki. Tito, nahipid ko na ang imo tululugan. Nangin bungol ako, kag daw naghalaplaag ako nga daw puwetes, samtang nagalakat padulong sa highway. Sa maswerte nga palad, may tricycle nga gilayon nga naglabay. Ginpapara ko, kag dayon nga magsakay, pabalik sa Dakbanwa, padulong sa ako nahamutan nga abyan. Indi 13 ang numero, kag indi Biyernes ang adlaw, ang makapalingkang kag makapapukan sa akon. Sining gintuunan sang panimadon sang kalaglagan, ilbi sang kapaslawan. Indi Biyernes o kun indi 13 ang kutob ginsuguran kag panugod sang tanan. Bisan may malaing nga kahulugan o kun mariit man nga palahinandigan. Ayhan ini tanan natabuan gid lang o kun sa iban pa nga kahilabtanan o kun palaanggiran. Madamo nga salamat ang matinahuron nga tagpadala Mr. Amugid na iya. Well, sa amo to nga mga tinion, no, sa iba nga wala halos pagid kaintindi kung ano ang COVID-19, syempre kung hapaw lang gid matuod, no, ang ilang nga paghangop, ano ini nga sahi isang virus, ano ini ang iya nga igadulot, kag ano ini ka communicable, no. Siguro mangin manabaw lang ang ilang nga paglantaw kag makasala sila sa ilang nga judgment nga daw natabo gid, no, sa imo nga utod nga gin-mention diri nga daw hindi ka na welcome sa inyo nga panimalay because nga nangin COVID-19 victim ikaw. So siguro damo sang wala siya nga naintindihan, no, sa amo to nga tiyempo. But I just hope 2021 ato nga natabo kag you had that experience nga nakasulod ikaw sa isa ka quarantine facility, damo man tong imong mga nakilala, damo nga mga tawo ang imong namit kag in 14 days kadamo man sang imong mga natun-an kag nakapamuklat man sa imo. Anyway, 2021 and today is 2025. I just hope nga na-thresh out nyo na, no? Kung may ara gid man nga hindi pag-intindihan nga natabo sa inyo nga mag-utod, I hope nga by this time okay na gid kamo. Kay wala naman halos si COVID-19. Although hindi pa gid man, no, totally nga eradicated na gid,
But ang mga tao subong, no, daw hindi na amusin na kakugmat gid ang ilang paglantaw, no, sa virus nga ini ang COVID-19. So I just hope kaangay sa pagtahaw sa sininga virus, kabay nga ti nagtahaw man ang mga lain sang buot sa tunga ninyo nga mag-utod. Thank you gid, Mr. Amugid na iya sa pag-share mo sa sininga hapon sa imo din nga kasaysayan sa KLP. Alas 2:54 ang aton nga oras, magapanumbalik kita pagkatapos sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga Alas 2:57 ang aton nga oras, reminding again ang aton nga winner last week, si Gwen sa 4th District. Gwen, I hope nga ready ka na sa aton nga pag-interview sa imo this coming Saturday. Sa liwat kadto ikaw please diri sa estasyon sang Bombo, diri kita sa May Mapa Street, Iloilo City sa Sky City Tower, 7th floor. Palihog pa Xerox ang imo nga ID, 2 copies. See you this Saturday. Salamat gid. Sa liwat sa ato yung Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 28 days to go before Christmas. Sa Lunes, December 1 na. Sa inyo mga istorya dira, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pagkatapos ng KLP, syempre, ang mga dramas naman nga inyo iga-enjoy, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Kita naman, magabalikay tomorrow. Maraming salamat sa inyo sa gihapon. Ining nyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.